nagatalakay sang husto kag matutud nga isyo, bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo, bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa, kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragan. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, di onas ang pagbago, diri sa syudad sang paghihugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangyot sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay Juda pulot na, kay idol don kapulot. Bistado! Pag nga pagserbisyo, makasigurado, kay idol don kapulot. Bistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol don kapulot. Bistado! Alamak nga korupsyon, iya nga tapuson, kay idol don kapulot. Bistado! Ikaw at ako sigurado may trabaho. Buhay na mga kabyanan sa liwat, maing aga naman sa inyo tanan-tanan. Good morning na. Sa syudad sang Maing aga sa bilog nga Western Visayas. panahon na Good sa morning gid sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. pasangyot sang syudad. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurrio, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sama kay iping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sigurado kay idol Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kabisaklan kag Antique. iya nga mali. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Nakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Son kay Kag sa kutob sa Marabutan sining aton nga pagwaragwag. ikaw at Sa inyo tanan mga kabistado, mayong gabi na kag welcome na diri sa mayong aga gali. Gabi man. pagpato Mayong aga gid. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. sang atong pagpugyon. Bistado! Ka sa atong mga handong pasangyot. Kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay Porsigido sang pila ka mga dalagko nga mga issues, sang pagpato mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international, panahon na mga mainit-init kag nagabaling aso nga mga issues nga aton pagatalakayon ka sa para sa subong nga adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. sang syudad. Sa kinandan, panginkaw po man naton karon ang mga balita na kag information nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. Ay kang tanan sa ilang mga natipon nga mga balita sa sulod sa 24 oras. Doon kapulot ang Sa kinandan ako naman inyo kabistado, pagmakasigura Idol John Aluhado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan ang problema diri sa aton nga pagpangalagan mga kabistado. Today is ay idol doon tasubong man Friday. Oy. corruption Today is Friday, son kay January 27, 2023. ako sigura Kapit sa 27 na kita subong edisyon sa bulan sa Enero tuig 2023. porsigido magserbisyo Bilan lang kadlaw na bilin may kabistado, apat lang kadlaw ho. sang Nabilin ka magabot na kita sa bulan sang Pebrero. nasang Kamusta na kamuda? yun upos kita Kamusta na nga aton nga magkauturan sa ato sining mga tagparamati sa aton nga mga pumuluyo sa bilog nga Western Visayas. ya Sa mga tanan-tanan nga mga pumuluyo naton mga sa espesyalist sa aton nga mga manwa vendors nga nagamonitor sa tagsa ka mga merkado naton. ay Sa ato sining nga tanan nga mga merkado publiko diri sa syudad sang Iloilo. serbisyo Takip na sa aton nga mga tanan nga mga drivers, makapulot sa tanan nga mga taxi driver, tricycle driver, tricycle driver, ya nga malimpyo tanan-tanan nga mga driver, mga public kag private vehicle, nakakurap nga mga nagamonitor na diri sa aton sining nga pagpangalaga nagalantaw nakapulot sa tanan-tanan nga mga kabarangayan sa bilog. sigurado may Takip na sa aton nga mga OFWs, kagakip na sa aton nga mga seafarers, di onas ang pagpato
sa aton nga mga OFWs no, sa iban nga mga lugar sa abroad, sa mga miyembro sang June Kapulot Fans Club International, at sa mga kapwa miyembro sang June Kapulot Fans Club Iloilo, Iloilo chapter, mga miyembro sang June Kapulot Fans Club Western Visayas chapter or Visayas chapter Region 6 Kamo Fans Club tanong. Kag sa mga miyembro sang June Kapulot Fans Club International, mga miyembro sang June Kapulot Fans Club Philippines. Kumplito ba? Dugay may ara kita nga June Kapulot Fans Club Hong Kong, June Kapulot Fans Club Singapore, June Kapulot Fans Club Italy. Pagkatapos sa ulihi, matingob sila, mauna ni sila ang ginatawag nga June Kapulot Fans Club inang Universe. Mo grabe ba? June Kapulot Fans Club Universe. Sa tanan nga mga seafarers na, sa mga nagasakay sa barko nga nagapotaw-utaw sa tunga sang kalalauran, mintras may data, kamuda ka nagalantaw, kamudri sa aton nga pagpangalagad sa aton sining pagpangalagad sa Radyo Bistado. Ayong adlaw sa inyo tanan-tanan da. Kuan lang da, pautaw-utaw lang sa kalalauran kag keep safe, no? Keep safe. Ato sini nga mga seafarers, kag sa aton man nga mga kauturan, mga especially ang ato sini nga mga OFWs na mga overseas Filipino workers naton. Nagaantos nga malayo sila sini nga tagsa ka mga pamilya. Nagaantos kay malayo sila tagsa ka mga pamilya, ginaantos lang para nga makakita income, para nga masuportahan ang kaaraydan kag mayad nga pangabuhi sa ilang membro sang pamilya diri sa Pilipinas, mga kabistado ho. Gani sa aton sini mga kauturan nga mga taga diri naman nga nagkalabilin diri nga may mga membro sang pamilya sa abroad, mga kabistado. Hindi nyo magpasipakpaki ang mga napadala sa inyo, ha? Kay why na to sila gahampang kung na to sila sa abroad, ha? Why na to sila gahampang, why na to sila nagaluksong tinik, nagapiko kag naga Chinese garter, nagatrabaho na sila dito sa iban nga pungsod, mga kabistado, para nga mag-income ga patay-patay sa trabaho to do halos maralhas na to sila sang bangkiling kalagko para lang magtrabaho, para gilamang nakabulig sa aton diri mga kabistado sa kuan no, sa aton diri sa may syudad o sa inyo sini nga pagpangabuhi diri sa aton diri sa Pilipinas, hindi ba? So sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tag para mati sa aton makauturan diri kita karon sa mga pirana ka mga daragko nga mga balita kag information, daragko nga mga balita nga aton pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagan. Ila ka mga nagkradakpan sa inhiwat nga drug bypass operation sa aton nga mga pulis dira sa may barangay Bakhaw sa distrito sang Mandurriao, mga kabistado. Ang iban to nagpanginwala gid ang isa ka tricycle driver, grabe gid yang iyang kwan nga reklamo nga sila nga wala ko ya service ano pamatabo nya bisan ipa drug test pa kunya wala ko da ilabot kadto lang ko to yan nya kay ako nga pasahero yayawan ko kahulat. Mga kabistado, sigurado may trabaho kahulat paano kabi ni magyawan kahulat na kay nagyupyo pa to, nagahigo pa to yang imo pasahero. Pero mga kabistado, nga ginhulat mo pa kay hindi bala dapat supposedly ikaw yang tricycle driver pagpanaog yakwaan mo saya sang plite, pagkuha ni mo sang plite yakat kay imo dayon pagway galing ka magbalik siya, mga kabistado, bahala na siya mangita liwat sang bagoy nga salakyan, hindi bala inakunway ka mo angot kagway ka mo kang tanan sang imo nga pasahero. Kani nga man ti ang report kati nga nagsulod ka pa imo dito. Mga kabistado, lantawan nyo kung ano naging kadamo kag ano karampan sang illegal nga droga subong sa aton sa Pilipinas. Dito sa may syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz to ho. May ato naman to, may gindakop naman to liwat sa drug bypass operation. Sa subong gid lamang adlaw o sini nga kagahon naman, may ara naman sa may nadakpan, may ara naman nga giniwat nga raid ang ato sini nga mga pulis, drug bypass operation naman liwat
Moriones ti grapon ni Santissima. Ito ang ginabulubanta. Ito mga 800,000 naman nga balor sa nga illegal nga druga. Oh. Ang natigayon nga ma-recover sang ato sining nga mga pulis. Tira sa may area sang barangay Baldusa sa distrito sang Lapas naman. Nag-apelyido to daw ka-apelyido pa sang isa ka konsyal diri sa syudad sa Iloilo. Suspect ang subject mga kabistado. Isa ka ginakabing naton nga high value individual. Ang raid naman sang ato sining nga mga pulis. Iniwat naman ang drug bypass operation kagaina. Ang nadakpan mga kabistado sa sining subject. Nagalabot sa mga masubra or hindi magnubo sa 800,000 pesos ang balor sang shabu. 800,000 mga kabistado. Ang ditoya sa may barangay Bakhaw sa distrito sang Mandurriao. Ang na-recover to mga more or less mga masubra lang to sa 500,000 mga tunga-tunga lang to ya sa mga media milyon. Pero galing ang nadakpan to ya pertik na mo damot ya gihigo. Halos 32 kabilog ang mga nakaradakpan mga kabistado. Do ano-ano malang galing niya sila nga nagakuha sang ilang mga diploma man. Nagkalaubos ang pusas mo. Ang pusas sang aton nga mga pulis nagkalaubos sang kwan sang takod sang sa mga kamot nila ginhimo la pulsiras ang mga pusas. Ang iban gani dito mga kabistado ang mga pusas nga ginagamit sadto sa 32 kabilog nga mga nagkaradakpan sang kagahapon dito sa may barangay Bakhaw sa distrito sang Mandurriao. More or less ang ginahimo sa to nga duha sila sa isa ka pusas duha ka tawo ang ginapusasan. Nag-isa-isa na lang sila kapusa sa kada kamot tapos katabids lang duwa, no? Amo na lang nang ginahimo mga kabistado sang ato sini nga mga pulis ka nagkalaubos ang pusas nila sa kagahapon sang maglusob dito sa may barangay Bakhaw sa distrito sang Mandurriao. Ini-interview si barangay Kapitan Joel Alvarado. Joel gali kagapon lipat ko ngalan niya. Ano ngalan gani ni Kapitan Alvarado man? Ano pagkakasalaan ko nga si Max Alvarado? Si Joel galingalan niya. Si barangay Kapitan Joel Alvarado sang barangay Bakhaw sa distrito sang Mandurriao mga kabistado. Makon mo na. Pagkot sa gapon, interview siya. Sabat siya, siling niya. Siya mayo mangganin na nga at least na sakuti ginila. Siling niya, ini si Kwanen, niya hindi na nga taga-diri mo ni Muto, mo na. Tapos, ang baryan niya, ginpatawag naman na namon. Kaginhambalan. Nami, no? Ginpatawag, kaginhambalan na. Moriones, tigara po ni Santissima. Di pagkatapos, pagpatawag, kagpaghambal. Mga kabistado, ang pamangkot, tinano, may mga follow-up ka mo? Amo pagid ni ngaton sini mga kabistado nga ginapatinguhaan karon. Kaluyag naton nga mahibaluan, kaluyag naton mabalaan kun bala ining mga nagkaradakpan dito sa may barangay Bakhaw sa distrito sang Mandurriao nga 32 kabilog ang atong mga taga barangay Bakhaw mga kabistado. Gusto tayo baluon kun bala na lista ini ni barangay Kapitan Joel inang Alvarado sa iya nga badak report mga kabistado. Kay kabalo ka mo ang aton sini nga barangay may-ari ini sang ginatawag naton nga obligasyon nga mag-create sang ginatawag naton nga badak or ining badak mga kabistado para na sa aton nga kasiguan nakapagkit ina sa aton nga kasiguan nga ang aton nga barangay ang aton nga local barangay officials magahiwat ini kung magahimo maga-create sa ginatawag naton nga badak o kung ginatawag naton nga barangay anti-drug abuse council. Barangay anti-drug abuse council. Ang ginahimo sini sang badak ang nagapasimuno sini diri amo ang barangay kapitan. Tapos ang iya sini nga mga members. Number 1 is chairman sang committee on peace and order. Number 2, mangin member dapat ang chairman sang committee on health. Tapos mangin member ang iban pagid nga mga committee ba sang barangay council. Kag dapat ang barangay sa pag-create sang badak magasiparar
ini sila sang pundo nga gamiton para sa pagpanilag o kung pagpang-intelligence, pagpanilag, pagpaningad-tingad, marites, no? Marites, unano, pag nga klase sa mga tinaga ang gamiton, tanan-tanan mga kabistado. Bistado! Dapat magapain sila sang pundo Bistado! para nga gamiton ini para sa pagpanilag, pagpaniktik, marites, pagpangmarisol, no? Sa kung sino ang mga tao sa ilang nga barangay, mga kabistado, Bistado! nga nagagamit sang illegal nga droga o kung nagabaligya sang illegal nga droga. Bistado! Amo na siya ang obligasyon sang barangay. Kag dapat ang tagsa ka barangay obligado nga mag-create sang sining ginatawag naton nga Barangay Anti-Drug Abuse Council. Bistado! Ang obligasyon nila amo ni ang pagpanilag, pagpaihibalo, report sa aton nga mga pulis, no? Kag sa taga-PDEA o kung sa kasino pa nga mga otoridad. Bistado! Ilabi na gid ang Department of Interior and Local Government, dapat may report man ni sila dito. Bistado! O hindi gani dito sa talatapan sang Philippine Drug Enforcement Agency. Bistado! Kagatagan kopya nga to sini nga mga pulis, ang PDEA kag nga to sini nga lokal, ilabi na gid ang DILG. Bistado! Kag dapat may araman nga kopya nga to sini nga syudad mga kabistado. Bistado! Kaya nga ton nga syudad magluwas ng barangay naton, may ara sing natawag naton nga Barangay Anti-Drug Abuse Council. Bistado! Ang aton naman nga syudad dapat may araman nga kadak. Kadak. Ang kadak mga kabistado, amo ning kadamak. Bistado! Ang kadak hindi ni saya mong hindi ni saya mong wakandak ha, wakandak. Ini niya wakandak, kundi kadak. Bistado! Ang wakandak niya, dreaming niya ni Mayor Jerry Triñas, Butchilingon. Bistado! Ang wakanda niya, klase ka mga tinaga nga ini, amo ni saya, ang dreaming, o kung inatawag nga dalamguhanon ni Mayor Jerry Triñas, nga daw nagadamgo siya, nga nagapanamit-namit sang image sang syudad sang Iloilo, no? Bistado! Ambot ko nang ikadak mayara mga kabistado. Bistado! Kay daw nadula na eh. May mga intelligence fund pa kita nga nabilin para sa ikadak Iloilo City Anti-Drug Abuse Council mga kabistado. Bistado! Dapat may ara kita sina. Way kitak bati gani nga may mga representante o kung sino man na nagwakal ka naghambal nga niya ako ang Bistado! ako ang sa ikadak, ako ang sa Iloilo City Anti-Drug Abuse Council. Bistado! Ako ang ginmanduan Mayor Jerry Triñas nga magwaswas sila parte sa illegal drug. Bistado! Ay gani hindi bla? Tiya mo nang usisaon naton sa may barangay Bakhaw. Bistado! Kun bala atong mga nagkaradakpan mga kabistado nga mga taga barangay Bakhaw gid mismo. Bistado! Ang nakapagkit ang ilang nga mga pangalan sa Barangay Anti-Drug Abuse Council, no? Kung bala may listahan ini ang Barangay Bakhaw, ilabi na gid sa pagpamuno ni Barangay Kapitan Joel Alvarado. Bistado! Hindi naging ko ni malipat, ginapaminsa ko ginangalan niya kay kagapon. Bistado! Kalipat kong panawag ko siya si Max Alvarado. Bistado! Isubong kay si Joel Galino, ni Barangay Kapitan Joel Alvarado. Bistado! Ambot ko nakalista ini sa mga pangalan, no? Kung pwede, Barangay Kapitan Joel Alvarado. Mangayo kami bingalan kagkopya sa mga pangalan sa inyo sining nga badak report, be? Kung bala nakapagkit dira sa badak report ninyo, ang mga pangalan sini sa mga nagkaradakpan kagahapon. Bistado! Grabe ng imo nga barangay yung di kakak Moriones ni Garapon sa Tisima ka pagkakapitan ka ho. Bistado! Grabe imo nga barangay! Bistado! Amo na gid na mga kabistado, halisi pa bala? Grabe nga panilagay sa ngaton nga mga pulis. Bistado! Halin pa sa nagligad nga November, December, nga panilagay
ilagay sa ngaton nga mga pulis kay perti ka budlay-budlay lusubon ang lugar. Pistado! Si kapitan niya ngambal ya lang niya niya ginpatawag man na sila namon da, niya siya mo ni mutuoy mo nao. Pistado! Oh, ngayon nang makita mo giblang nga sa pagkatarantado klasik barangay kapitan da. Pistado! Makon mo na nga pag-aboto, pag-grade sa ngaton nga mga pulis, wala ya si kapitan mong. Pistado! Igo ya magkanto si kapitan niya tapos na mong lang Pistado! ginapamarcha na bala ang mga 32 kabilog ang mga nakaradakpan. Pistado! Pag malarcha ganitong isa ganito ka adikto no. Pistado! Kilanlog pa kitaon sa video sang radyo bistado mo. Pistado! Oh, marcha sila do kangay sila sa mga bagong graduate nga. Nagakwa sang diploma nila sa pagka-adiktos mga kabistado. Pistado! Ining 32 kabilog nga mga kradakpan kagaina or kagahapon dito sa may barangay Bakhaw sa distrito sa Mandurriao. Pistado! Kaya nagbalos na maliwat ang distrito sa Lapaso sa may barangay Baldusa. Pistado! Ining barangay Baldusa pila na ini kabises mga kabistado nga pila na ini kabeses nga sulod sang aton nga mga pulis kag pila na ini kabises nga mga may nagkananakpan dira sa may barangay Baldusa sa distrito sang Lapas. Pistado! Subong naman nga adlaw, may nadakpan naman liwat nga isa, no? Nga isa naman kadako-dako nga volume sa illegal drugs. Pistado! Hamakon mo nagabalor mga 800,000 mga kabistado. Pistado! 200,000 na lang isa nak milyon nga balor sang syabo. Pistado! Na-recover na maliwat sa ngaton nga mga pulis dira sa may barangay Baldusa sa distrito sang Lapas. Pistado! Standby sa aton nga mga tagparamati, apelyido sang subject nga gindakop sa ngaton nga mga pulis. Pistado! Pariyo pa sila apelyido sang isa ka konsyal diri sa syudad sa Iloilo. Pistado! Diway man tag Malaysia sila dira kay no man labot sala na alang-alang mo nabi karon nanon kay Pistado! pariyo sila yung apelyido sang konsyal mga kabistado diri sa syudad. Pistado! Sabi mo kung ano apelyido ya mga kabistado, pulo pariho apelyido sang Iberiang Capsule. Pistado! Pero pasiguro ko sa inyo nga ang Iberiang Capsule mga kabistado, mayo niya sa aton nga lawas, hindi niya para sa adik ka. Pistado! Wala ka ni siya, kung mag-adik ka gid man sila sang Iberiang Capsule, tinami gid gani. Pistado! Kay kung amo niya tumaron nyo, mga kabistado, bisan mag-adik kasi ni, wala problema kay maayo yung lawas mo, wala labot sina, hindi ya hindi ya magbagtik utok mo. Pistado! Pariyo sa syabo nga kung syabo ang higupon mo, moryuni sigrapon, gabalagtik utok mo. Pistado! Ang apelyido sang subject nga gindakop sa ngaton nga mga pulis tus barangay Baldusa, Lapas. Pistado! Apelyido yang, no? Yang. As in, young age, mga kabistado. Pistado! Ayog spelling sa apelyido ni Councilor Johnny Yang, mga kabistado. Pistado! Pero sa nahambal na naton, nagkataon nga pariho lang sila apelyido ni Councilor Johnny Yang. Pistado! Pero in fairness, pamangkuton ta si Councilor Johnny Yang kung ano yan nga parehos lang do apelyido ni man. Pistado! Check ne, Chinese man kay si Councilor Johnny Yang, Chinese niya mong. Pistado! O ini bala? Filipino, Chinese na saya, Busilingon, Chinoy, no? Chinese, Pinoy. Pistado! Si Councilor Johnny Yang, kita nyo kung maghambal siya, ang iyang nga panghambal yan daw, Chinese pagyapon. Pistado! Maghambal na siya, ako hindi balo sa inyo, ako hindi balo, hatag report, aton, pumuluyo, Iloilo. Pistado! O niya magambal si Councilor Johnny Yang, mga kabistado. Pistado! Di ano na suspect ni subject niya dakpan kagayina sa may barangay Baldusa sa distrito sa Lapas. Ni apelyido ya Yang, Pistado! Mga kabistado, so check na to na kron kay pamangkuton tamas Councilor Johnny Yang kun bala. Pistado! Ano yan nga parehas la apelyido Pistado! Sa bagay nga katabo malang na nga palariho apelyido Pero kabay pa nga hindi related ini sa kay Councilor Johnny Yang, mga kabistado. Pistado! Kay kon mag-related ini sa kay Councilor Johnny Yang, mga kabistado, tiyo si saon Pistado! Kabay pa nga waik balo sinis Councilor Johnny Yang, kag kabay pa nga hindi ni related sa kay Councilor Johnny Yang, mga kabistado, ining suspect ni. Pistado! Yung subject ni kay apelyido ya pero yung sa kay Councilor Johnny Yang gid apelyido ang iyang spelling ya Y-O-U-N-G no? Y-O-U-N-G
S-I-double-G, Young Free and Single. Ay, musically na yan. Bistado! Y-O-U-N-G, Young Free and Single. Bistado! Mga kabistado, yang gidya, pareho sang ever yang kapsul bla. Araw apelido ng ngala, ay hindi kalibat yun, kay green ang kolor yo. Araw yang na, ever yang na. Ay kitaon galiong yang ano nga ngalan lang na. Amo gina pang spelling sa apelido yo, yang Y-O-U-N-G. Galing nga aton nga may ngalan sa puno, ever. Bistado! Na ever yang kapsul mga kabistado mo yang aton. Bistado! Pero Moriones di garapon ni Santissima, lang taon tani kayang nako ang nadakpan sang ato sini nga mga pulis sa giniwat nga drug by bus operation. Bistado! Nagalabot sa mga 800,000 nga balor sang illegal nga droga o kun syabo. Bistado! Ang kagahapon ganito sa may barangay Bakaw, ya mga Moroles, mga 500,000 lang yamong. Bistado! Ang na-recover nga mga girinamos sang syabo mga kabistado nakuha dito. Bistado! Sa may drug den sang barangay Bakaw sa distrito sang Mandurriao mga kabistado. Bistado! Galing, di base ko na ubos na to higop sigurong iba eh. Diba laban may milyon lang may bili masiguro tong mga syabo nga. Bistado! Nga supposedly dapat ma-recover. Galing kayong iba na hubos na to higop sa mga kumo 32 bilogar uro. Bistado! Grabe no, igo man ang mga tunto nila sang sang higop sa sulod sang balay 32 lak bilog, igo man sila no. Bistado! Igo man sila nga 32 sa sulod sang balay nga maghigop sang syabo, dako gro balay nay. Bistado! Sabagay galing kun adiktos ka, mga kabistado, bahala na bisan gamay-gamay lang nga lugar basta makahit-hit ka lang tapos na. Bistado! Ambot nga no ginalagas sa mga unikakak nila ni sang hana turutudo nga higop ka syabo nga hindi man mapuslan man. Bistado! May rekomendasyon kita. Ang aton nga rekomendasyon mga kabistado mo ni ay, sa ato sini nga tanan-tanan nga mga public officials sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Vice President Sara Duterte, kag mga senador, kag mga congressmen. Abi mo inyo, abi ni sang kasuguan abi. Bistado! Imo kami kamo kasuguan abi. O hindi gani ano na lang ni man, isikrito tanang guro ni ay. Bistado! Dugay na ni katama ang rekomendasyon ko mong para nga madudla na gid lang bala kag parang matapos na ining tanan ng problema ta parte sa illegal drugs. Bistado! Para matapos na gid lang mga kabistado. Bistado! Ang aton nga problema parte sa illegal drugs diri sa aton sini nga Bistado! pungsod mga kabistado. Sa aton pungsod ay hindi kay diri sa syudad sa Iloilo. Bistado! Although nga ang syudad sa Iloilo subong pwerte ka sikat, sikat katama. Bistado! Hamakon mo nga amon nga video report na ginhimo with kabistadong Aaron Refuyo. Naghimo kami sang video report mga kabistado. No? Ang ang video report ginbutangan na mo sa music nga daw inang nagakuan daw nagamarcha bla nga nag-graduate. Bistado! Daw graduation march bla mga kabistado. Bistado! Tapos kin pakita ang damo-damo nga 32 kabilog nga mga drug addict. Bistado! Nga nagamarcha kag ginaupdan kag ginatuytuyan sa ato sini nga mga pulis. Bistado! Dito sa may barangay Bakaw mga kabistado. Bistado! Hamakon mo gin-post namon kag inas ang kagahon ginbutang namon nga gin-post namon kagahon para bla nga Bistado! hindi sa mag-viral dayon kay te kagahon mo ang tao tulog. Bistado! Sus, pagkaaga mga alas 5 ang nagalantaw permiro ang views siya daw mga kwan pa lang daw mga 6,000 pa lang mga Bistado! post namon daw mga siguro mga ara sa mga alas 2 sa kagahon namon gin-post mga kabistado. Bistado! Pagka alas 5 sa agalantaw ko na mga 6,000 pa lang ang views. Bistado! Anay sa ngulihi mga alas 8 guro sa aga alas 7 alas 8 sa aga mo yun si grapon. Bistado! Tawon ko ang views siya sobra na 30,000. Bistado! Butchilingon, sikat-sikat naman katama mga kabistado ang syudad sang Iloilo. Bistado! Parte sa illegal nga droga. Paano hindi magsikat kay sa ginpost namon nga video report mga kabistado? Bistado! Hamakon mo mga 8 lang ka oras o 4 to 8 pa lang ka oras mga kabistado. Bistado! Nga ginpost namon ang naglantaw yung mga kabistado
kabistado, sobra na 30,000, subong nga siguro mga ganaga, naguro mga 40,000 o 50,000 ay. Pistado! Ang mga naglantaw sa nga mo sila nga video report, meaning, nagapakita dira nga, na halos nag-viral naman liwat ini ang amon sila ginpost nga video, Pistado! tungod nga ang rason dire, ang mga pumuluyo sa bilog nga Pilipinas kag sa iban nga pungsod, galantaw na. Pistado! Ilabawari naman no, nagwa na maliwat na pamatud-an na maliwat ni Tatay Digong Duterte, former President Rodrigo Rua Duterte, Pistado! nga ang syudad sa Iloilo mo siya bulais naman. Pistado! Hamakon mo isa ka red sa ngaton nga mga pulis, mga kabistado. Pistado! Isa ka gin red, isa ka giniwat nga drug by bus operation. Pistado! Moriones di garapon ni Santissima, 32 kabilog manakpan mo nga garoro. Pistado! Din kay mo kitas naman. Ha? Mo silingon, may rason. Bisan magsagi pa kita kahambal kag patinlo-tinlo din. Pistado! Nga mahambal kita nga sobra-sobra naman sa Tatay Digong nga ginbasaga niya gidang Iloilo City nga siya bulais. Pistado! Sobra-sobra naman Abi nyo sa pagkamaton bisan ako mismo taga Iloilo City man ko. Pistado! Kasakit man buot ko kag hindi man ko gusto nga tawgon ng Iloilo City ang akon sini nga duta nga ginaistaran. Pistado! Di man ko gusto nga tawgon nga siya bulais ang lugar nga ini mo. Pistado! Amo nang rason sa una kun nga during the time, wala pa gani dinahom-dahom nga si Tatay Digong Duterte ang mangin presidente. Pistado! During the time pinabayan ini isang tiyempo sa iban nga mga presidente nga mga nag-alagi, mga kabistado, no? Sino ang mga presidente nga nag-alagi sa una gani? Pistado! Halin sa una sang time ni Ramos, kay Ramos na tanay una. Pistado! O diretso sa kay Ramos na tamas kuan masugod. Pistado! O gani primero, Kure galianay no Kure. Pistado! Kure, tapos Ramos, tapos Irap, tapos Guyang, tapos Pistado! pagkatapos kay Lurian Noynoy, pagkatapos Noynoy mga kabistado, way kita nakabate nga nagkrapuhag ang parte sa illegal nga druga nga ini. Pistado! Hasta nga nakalabot nga nagbulos na sa Tatay Digong Duterte nga diri sa nag-concentrate mga kabistado. Pistado! Samo sa to nga tiyempo, ang Iloilo City, halos bisan maglagaw ka sa tanan nga barangay, daw halos nalikop ng tanan nga mga barangay. Pistado! Daw halos nalikop na sa mga drug addict, nalikop na sa mga drugista, nalikop na sa mga drug pusher, kag sa mga drug addict. Pistado! Ang Iloilo City, pila kabilog nga mga kabataan sa una nga nagkalabiktima, nga nagkalamatay, Pistado! nga ginsungkit lang sa mga addict. May harap pa ganito sa una nga isa ka bata nga 15 anyos, nagpulupungko lang sa may Lapas Public Plaza. Pistado! Pulupungko lang sa Lapas Public Plaza mga kabistado. Pistado! Gadugay katuan lang sa sang isa ka adik kag bunon. Kagkwaon niya nga cellphone. Pistado! Bunon kagkwaon niya cellphone, kwaon niya bag, kwaon niya nga mga gamit. Pistado! Tinuslak sang sining suspect nga adik mga kabistado. Pistado! Kanuluoy ang bata, patay. Mga kabistado, ang bata, sulo nga bata, abot silingon, ginatawag naton nga inang, ano pa no gani, sinasang sulo nga bata, nang isya lang git isa, blaya. Pistado! Wala siya balang mga utod, no? Siya lang git isa nga bata, ang pinakapalangga pa sang kaba, sang iya ginikanan, kay siya lang isa kabilog mo. Pistado! Way sa utod, way tanan, pagkatapos yung kiton lang gulpi sang adik kag patyon. Pistado! Ang kabaylo nga kwaon ng iya nga mga gamit, mga kabistado, lang tawa kung ano na ang kasakit. Pistado! Amo nang gakatabo diri sang una sa syudad sing Iloilo. Lakat ka sa una, nagajaging ka kaagahon, alas 4 kaagahon, alas 5, majaging ka, lakat-lakat ka skilis ang dalan, dugay-dugay kibot ka lang, may gaiping sa imo, gadala kutsilyo mo. Pistado! Kuano gatutok kutsilyo skilid mo, kagambal nga, ano nga rada, biatag de. Pistado! Di ko na, ikaw nagajaging da, ano malang dala mo, abiman, kahita nga gamay, parang inugbakal mo tubig. Pistado! Atag mo lang kung may dala kang cellphone, atag mo tanani, para hindi ka na Pistado! para nga hindi ka na hindi ka na mabunan, kaya hindi ka pa mapatay. Amo ng sitwasyon sa nguna. Sakay ka sa jeep, dugay-dugay, singgitan, tao to, babae, ginisnatch kulintas siya. Sa nguna nga time, di amak nga hindi safety, katama ang syudad, sing Iloilo, subong, daw maamat-amat man balik sa mos niyaw. Pistado! Nagkaladula ini during the time, sang time ni Tatay Digong, that's why,
Pasensya gid sa aton nga mga tagpalamati. Pistado! Pasensya gid ang ato sini nga mga pumulo, most especially Pistado! ang wala na namian sa kay Tatay Digong. Pasensya gid sa inyo tanan-tanana. Pistado! Pero sa pagkamatuod ang damo-damo subong sang reaksyon ng aton sini nga mga pumuluyo, bisan din ka lang mamangkot nga ang hambal nila mga kabistado, no? Nahidlaw sila sa kay Tatay Digong Duterte. Pistado! Ha? Damo-damo sang mga nagahambal, damo-damo sang mga reaksyon halin sa aton nga mga pumuluyo sa sitwasyon sini subong. Ha? Sa subong nga sitwasyon mga kabistado, damo-damo sang nagahambal nga nahidlaw sila sa kay Tatay Digong. Pistado! Ha? Damo-damo gid sang reaksyon nga nahidlaw sila sa kay Tatay Digong sa amo sini nga sitwasyon, no? Pistado! Ha? Sang nagligad sang time ni Tatay Digong di takbate nga may ara nga mga biktima sang pagpang-hold up. Pistado! May ara way kitakbate nga may ara nga biktima sa mga ginpamatay bangod nga ang ginhalinan parte lang gid sa kwarta. Pistado! Hold up o kon ginatawag naton nga mga pagpangawat or ginatawag naton nga mga rabire, hindi kasi nakabati sang una nga time. Pistado! Sang time nga nagapungkos Digong Duterte. That's why Pistado! damo sang nagahambal mga kabistado, no? Nga nahidlaw sila sa kay Tatay Digong. Pistado! Bisan maparas ang baba, bisan bastyan ang baba, mga kabistado, bisan nagapamuyayaw at least ang iya nga performance when it comes to peace and order situation sang Pilipinas na maintain niya, no? Nga magtalarong ang mga hurong diri sa aton sa Pilipinas. Pistado! Na maintain niya nga ang mga hurong magpahimunong sa ilang nga balay, magpakatino sang makadali, hindi maghimo sang katuntuhan. Kay bisan nagauba ka lang bayo kang mag-standby sa kilid sang karsada, gina-pick up ka sa aton pulis. Pistado! Subong niya diri sa aton mga kabistado, Moriones di Garapon ni Santissima. Pistado! Subong nga chimpo, subong nga tinion. Gaamat-amat naman kita balik. Pistado! Pila kadlaw kibot kita. Sikat-sikat na maliwat ang Iloilo City, oh. Pistado! Sa subong nga chimpo sa sini nga mga tinod sa ginhiwat, sa aton nga mga pulis nga pagpangred o kon paghiwat mga kabistado, sang drug by bus operation sa may barangay Bakhaw sa distrito sa Banduriao. Pistado! Ha? Nga 32 kabilog ang nagahilira nga ginpangdakop nga mga adik nga nagahiligop sang syabo. Pistado! Kung wala ini madakop sa aton nga mga pulis, ang 32 kabilog nga ini, ubos-ubos higop ni, hindi gid naton manigar nga may isa dito nga maglisa ang utok ya. Base paglisa sang utok ya, kibot kita, base membro sang pamilya ta ang matripingan niya. Pistado! Mga kabistado, lain. Lain ang paminsaron kag dalagan sang utok sang drug addict ikumparar sa normal nga utok sang isa ka tawo. Pistado! Sang una sang time ka pangampanya kita kontra sa illegal nga droga, ginabalik ko naman ni sinyo. Pistado! Kabistado, no? Damo sang mga nagaklaim sang una nga sila nagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pistado! Damo sa nagaklaim nga grabe ang ilang nga pagpangampanya, usik man sila o naghalad sila sang ilang nga kabuhi para sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pistado! Damo-damo sang nag-claim kasubong sina sang time nga nagpungko na sa Tatay Digong. Pistado! Damo-damo sang nagpapapil da. Sila tanan halos kalabanan nagpapapil ka naghambal nga mo ni. Gapangampanya ko illegal drugs. Grabe kuya mo ni mo to. No? Bisan pagani sang unang iban nga mga kwan, nga mga membro sang media. Pistado! May mga membro sang media sang una mga kabistado nga instead nga magbulig sila sa aton pangampanya sang ura during the time sang arap ako sa Aksyon Radio. Pistado! Nga nagapangampanya kami na Aksyon Jan Paul Tiya sang kontra sa illegal drugs. Anong ginahimo? Supposedly, makuan kita, ngayo kita bulig sila kay mati. May mga mikropono man sila. Mga kabistado. Pistado! Pero sa amo sa nga chimpo, no? Ang ginhimo nila,
Gindampigan pa nila ang drugista. Pagkatapos, kita pa ang ginwaswasan nila. Pag-file sa akong kaso sang drugista during that time, gin-coverage pa sang mga tunto nila. Gin-coverage pa nila. Pagkatapos, ang balonta nila nga irresponsable kuno kita nga klase sang broadcaster. Taugon ta nila nga irresponsible broadcaster, irresponsible ang kurman. Grabe nga waswas na sa aton, buyayawon tan la tunutudo. Anay sang ulihis ang pagpungkon tatay digong kang napamatudan ta. Nga ang ginatudlo naton nga mga drug lord pinangtumba mga kabistado sang administrasyon. Pinangtumba mga kabistado, no? Ining mga drug lord, sila nag-claim una, sila nila grabe pangampanya namon legal drugs ang mga tunto kamo, ka mga yudikaka kamo. Subong ari tuduhin nyo kay may microphone kamo. Subong kay may ara kamo nga microphone, may kahanginan kamo akon Facebook lang ini, abi tuduhin nyo nga waswas, abi tunutudo be sa illegal drugs. Ara lusuban nyo subong ang barangay Bakhaw kay 32 bilog mga adik nga nakwa to. Lusuban nyo, balbala nyo si Kapitan Alvarado kay Gapawala. Balbala nyo si Mayor Jerry Treñaso. Kay subong, doon tagabati nga nagmihay kami nga naghambal sa nga congratulations sa mga pulis. Way kuk bate naghambal sa Mayor Jerry Treñaso, ay congratulations sa mga pulis, sigihan nyo. Ubusan nyo pang dako, pang ubusan nyo na sila tanan-tanan. Take mo muna, ara tuduhin nyo. Sang una mo yunis ni garapon pagpungko tatay digong daw si mga into kamo sa mga tikalon kamo nga mag-claim. Nga nagpangampanya kamo kontra sa illegal nga druga. Pangampanya guruhanot sakon kay gabaton kamo kwarta sa illegal nga druga. Oy, di ba? Di kamo magsagi ka kwanda ka pasikat nga pamatyagan nyo mga matinlo kamo. Hindi ba? So amo na subong damo-damo naman. Damo-damo naman ang mga nagguluwa. That's why, subong pala nga daan mga kabistado, dapat matapna na ni ang pamangkot mo ni ay. Anong imuon ta? No, para matapna ini. Hulata nyo pa mga kabistado, pilakadlaw ng basik mataka, naging ko hindi ko kuwanta, bla. Kag mahambal kag malisensya ko na sinyo nga lisensya ko na sinyo ha. Hindi nyo ko ano yung batian sa kanginan, hindi nyo ko ano yung makita sa radyo kung sa Facebook kay mapadabaw ka na ito, matraining ano ko to sa mga miyembro sa nga tudlo na sa una ito lang nga death squad. So ganitong tudlo glito ni Kwano ni sino ganitong ga-claim lang nga damo sa kuno sa pinatay ba to. Ano ganito mga SSD ano ganito siya ano ganito na matraining guro ko to ay. Amo na mga kabistado subong ara no makita nato ng sitwasyon. Dugay na ni katama ang rekomendasyon naton. Dapat may galing kay hindi man guro pwede ni pagay mo. Legal na wala labot sila nga illegal na, no? Mapriso kita kay man hindi man pwede nga hiluan mong tawo mong, di ba? Kuan isa mong nang ano gani na siya nang isa ka dako nga kuan nga paglapas sa kasuguan sa ngato sining nga gobyerno nga hiluan mong tawo o hindi ba? Ano gani sang panawag na ng ang kaso nga i-file sa imo magamuna no ga pamatay inpatay mong tao bangod sa hilo bla. May ara na mong di mga kabistado dugay kay gusto ko i-rekomendar bla para madula ni ilang problema ta parte sa illegal drugs ngayon ang imuon das guro mo na lang niyo no dugay na ni nga ginarekomendar ko sang time pa ni sang una sang gapangampanya kita kontra sa illegal nga druga. Ginarecommend ko na ni sang una mong nga siling ko ano abi kon para kabalo ka mo. Ang sitwasyon abi parte sa illegal nga druga nga ini nga ang sige gyapon ang pagbaligya. Nga aga sige gyapon ang nga nga sige gyapon ang baligya na isang syabo, nga sige gyapon damo baligya ang damo kwan ang damo drugista no nga sige gyapon ang negosyo parte sa illegal drugs. Ang rason mga kabistado ko nga ang damo-damo gyapon sa mga drugista kag damo-damo gyapon sa mga nagagamit sing illegal o nagabaligya sang illegal drugs, naganegosyo sang illegal drugs.
Ang rason abi nyo kunano mga kabistado, no? Tungod kay damo-damo gyapon adik. Buot silingon, nga kun wala sang drug addict, no? Kun wala sang drug addict, wala sang manugbaligya sang shabu. Amo malang na ang pinaka nakita naton nga pinaka-common nga rason, no? Nga kung wala sang may nagademand sang illegal drugs o kung sang shabu, no? Wala sang may magbaligya sang shabu. Ha? Conforme kamo sa aton sining nga lohika, no? Logic. Ha? Amo nang logic naton. Kung wala sang may nagagamit sang shabu, wala sang may magbaligya sang shabu. Hindi ba? So karon, paano naton lutason ang problema? Paano naton hatagan solusyon ang problema? Kaya ang problema naton, nagadamo ang manugbaligya sang shabu, kay nagadamo ang mga adik. Isa sa mga pamatuod naton, nga nagdamo naman ang mga adik, bangod mga kabistado, sa recent nga ginhiwat sang aton nga mga pulis, hamakon mo na, isa ka drug bypass operation 32 kabilog mga adik nakpan mo. Di ba? Buot silingon, nagadamo naman mga adikto subong. Hindi manigar nga pila kadlaw makibot kita. Amo na siya, mabalik naman liwat ang aton problema sa sosyudad. Nga bisan galakat ka lang sa dalan, may nagahold up na sa imo. Bisan galakat ka lang sa dalan, may nagatutok sa imo kutsilyo o kun pusil. Samtang galakat ka sa dalan, may nag-subnet sa imo kulintas, rilo, kag sa imo nga bag. Hindi na manigar. Dugay-dugay matabugid na. Hindi na siya malikawan nga kay kun magdamo na gid ang mga adik, tangod kay gusto nila nga maghigop sang shabu, wala sila sang inugbakal, anong imuon nila? Number 1 nila nga resources, mangawat sila para makabaligya kay bakal nila shabu. Kung di mangawat, manghold up. Kung di manghold up, mamatay. Kung di mamatay, manakasaka sa balay, tanan, mang snatch o kunano pagina. Kaya amo na siya ang pinaka-numero 1 nga pinakamahapos ng imuon sa mga adik para makabakal sa shabu. Remember, ladies and gentlemen, ini nga mga tao, ginambal ko sa inyo, hindi na niusto mga paminsaron nila kay nagbalagtik na mga utok nila sa shabu. So, gakadula na ang ila nga katarantado kung ang ila sini nga pagkakulba, gakadula na, nagakadala ina, nga nangin maisog sila kay kung hindi sila magpangaisog, why sila inugbakal shabu? Nagakadala sila sa ila nga kaisog tungod sa ila nga need o kinahanglanon nga illegal drugs. So hindi manigar nga matabo ina. So anong solusyon ta? Anong gagawin natin sa regional director ng Philippine National Police po dito sa Iloilo? Kung nakikinig ka, baka baboy. Pistado! Baka hindi ka marunong umintindi ng hiligay nun. Tagalogin natin ito. Tsaka sa Regional Director po ng Philippine Drug Enforcement Agency po dito sa Iloilo. Ano ang ating maging solusyon dito? Baka nakikinig din po yung mga taga-DILG dyan, yung mga pulis natin dyan sa Maynila, no? Tsaka yung mga staff ni President Bongbong Marcos, baka nakikinig dyan, lalo na po yung mga staff ni Vice President Sara Duterte. Sana po nakikinig kayo. Tinatagalog po natin ito para marinig nyo naman at para makaintindi naman kayo kasi yung problema natin po dito, yung illegal drugs. Dito po sa Iloilo, ito. Kay Tatay Digong, kahit po naging private person ka na, kahit po hindi ka na presidente, sana po matulungan mo kami. Hihingi naman po kami ng tulong sa iyo dyan sa kay former President Rodrigo Duterte.
Lalo na po sa nakaupo ngayon kay President Bongbong Marcos at kay Vice President Sara Duterte, sana po marinig mo itong problema namin dito sa Iloilo. Bumalik na po ang Shabulize. Bumalik na po na nagiging Shabulize ang Iloilo City ngayon. Paano po namin masasabing totoong sinasabi natin? Kasi meron na po tayong ebidensya dito. Tingnan nyo. Sa isang raid lang, isang drug by bus operation lang, dito po sa Barangay Bakhaw sa Iloilo, sa lugar po ni alias Buang noon. Tingnan nyo, isang drug by bus operation, 32 people, yung nahuli, 32 ka mga tao nahuli, halos mga adik ito lahat. Sa isang drug by bus operation lang, ibig sabihin, dumami na naman yung mga adik dito sa Iloilo. Bakit dumami yung mga adik dito sa Iloilo? Kasi dumadami na rin yung supply ng illegal na droga dito po sa Iloilo. Sana marinig po ito ng ating mga nasa taas dyan. Kung ako lang mayroong poder dito sa Iloilo, sana kung akong naging mayor dito sa Iloilo City, mauubos itong lahat ng mga adik dito. Lalo na po yung mga drug personalities. Lahat-lahat ubusin ko ito. Kaso lang wala eh. Gusto nila kasi si Mayor Jerry Triñas, love na yung mga drug addict at saka mga drug pusher eh. Pistado! Kaya po siya yung naging mayor pa ulit dito. Tingnan nyo. So, siguro isa sa mga recommendation natin, pero kaso lang masyadong drastic suggestion itong sa akin eh, Masyadong sobrang parang masyado akong pero masyadong masakit itong aking recommendation eh, Recommendation natin kasi yung logic natin, walang drug addict or walang drug pusher pag walang drug addict. Noon, yung slogan ng taga Narcotics Command or NARCOM noong time, during the time, yung slogan ng Narcotics Command, jail the pusher, save the user. Yun ang slogan noon ng Narcotics Command. Yung NARCOM noon. Ngayon, nagiging Philippine Drug Enforcement Agency na, PDEA. Ngayon, mga kabistado, sa atin, ibahin natin. Kasi yung sinasabi nilang save the user, jail the pusher, hindi hindi tumalab. Walang epekto sa tao, walang epekto sa komunidad, walang epekto sa mamamayan, walang epekto sa mga drug addict. Dapat ibahin natin yung ating gagawin, ubusin ang drug addict para walang drug pusher, di ba? Pistado! Kasi pag walang drug addict, sino pa magbibinta ng illegal drugs? Pistado! Sino pa ang magiging drug pusher? Pag walang drug addict, walang drug pusher. Kasi wala nang bibintahan ng ang drug pusher kasi wala namang gumagamit. Pistado! Diba? So yung gagawin natin sana, yun. Yun sana gagawin natin. Patayin. Ano ba yung pinakamagandang gawin? Pistado! Para mawala yung mga drug addict. Pistado! Hindi man pwede patayin sila lahat, Yung lahat ng mga drug addict, di pwede patayin kasi Pistado! murderer ka naman eh. Murder yung kaso, di ba? Kung patayin mo lahat ng mga drug addict. Pistado! Mabilanggo din tayo, di pwede. Yung ating nasa taas lang, yung ating Panginoon lang ang may yung may right na kumuha ng
buhay ng isang tao kasi siya rin yung nagbigay sa atin, di ba? Hindi natin pwede ilagay sa batas natin ng o ilagay sa ating kamay yung kamatayan ng tao. Dapat yung Panginoon lang. Pero yung problema natin kasi, Pistado! hindi mauubos ang mga drug addict dito habang hindi sila mamamatay lahat. Pistado! O, dapat patayin lahat-lahat ng mga drug addict para wala ng drug pusher. Pistado! Kasi habang mayroong drug addict, mayroon ding drug pusher. Pistado! Baliktad eh. Kung sabihin natin, ubusin natin ang mga drug pusher. Paano natin mauubos ang mga drug pusher pag yung mga drug addict ay in need sa illegal drugs? Pistado! Pag walang pag maubos natin ang drug pusher, itong mga drug addict, magiging drug pusher na rin kasi alam nila, marami pa rin mga drug addict na gustong buminta or bumili ng illegal drugs. Pistado! So, kailangan siguro gagawin natin, ubusin na lang natin yung mga drug addict. Lahat ng mga drug addict, ubusin, pamatay. Pistado! Para wala ng drug pusher. Pistado! Di ba? Yun siguro gagawin natin kasi anong gagawin? Tuod, no? Mahambal ka mo nga kasakit sa akon, maghambal, masakit sa akon, maghatag sang desisyon nga dapat ubuson pamatay mga drug addict, pero Moriones di garapon ni Santissima mga kabistado. Lantawan nyo bala? Pistado! Ihalimbawa naton sa isa kabaligya sa merkado. Tang tabi, anong nami man? Menggo o ano man ng paho ginabaligya, anong nami man, tamis paho, no? Pistado! Ano, biyabas o kamatis o nano pagida nga baligya. Like for example, Pistado! sa merkado mga kabistado, no? Gabaligya ikaw sang paho o kon Indian mango o kon santol daw kun ano ba na klase sa mga baligya. Pistado! Kag wala sang may nagabakal, no? Sige ni mo nga baligya, nagkaladunot lang imo nga baligya, way gyapon sa may nagabakal. Pistado! Sa sunod, kung gusto mo magbaligya, liwat kag magnegosyo, kay negosyante ikaw, no? Kay kumo wala sang may nagabakal sa imo ginabaligya nga paho. Nagkaladunot lang paho mo, wala gisang may nagbakal. Sa sunod nimo nga pagpangumpra, kag magbaligya liwat, no? Mabaligya ka paliwat bala sang paho kay wala sa may nagabakal. Hindi bala hindi na. Mangita ka sang iban nga mga negosyo nga amo nang perti ka bakal kay mo na ibaligya mo, hindi bala? Pistado! So, ay isa ina ka halimbawa. Ang buot silingon mga kabistado, no? Nga kung wala sang may nagabakal sang illegal nga druga, wala sa may nagabakal sang shabu, wala sa may nagabakal sang cocaine, wala sa may nagabakal sang marijuana, wala sang may nagabakal sang ecstasy, wala sa may nagabakal sang ano pa gina ng iban ganina ng ginapanawag nila ng drugs tablets o kung drugs capsule, no? Kung wala sang may nagabakal sina mga kabistado, no? Sino abi ang magbaligya? Pistado! Hindi ba na? Kung walang nagbibili, ng illegal na drug, kung walang bumibili ng illegal drugs, kung walang bumibili ng shabu, sino ang magbibinta na niyan? Pistado! Sino ang magbaligya? Sina? Di ba na? So, para nga madula ang tanan-tanan nga problema ta sa illegal drugs, Pistado! mas manami gid ang rekomendasyon sang akon nga kilala. Pistado! Kasi niya mas mayo siguro pare, no? Para madula ang problema ta sa illegal drugs, ubuson pamatay tanan nga mga addict. Pistado! Pinaagi sa ano? Yabutangi hilo bla sila niya ang illegal drugs. Pistado! Yabutangi bla sila niya sang tayudan hindi nga ni Indren. Pistado! Ya sakti bala sila niya sang tayudan kag Indren sila niya nga kuan ng shabu. Pistado! Lalakti sila niya sang Indren, no? Lakti sang tayudan, lakti sang simbos. Ano pa yung ganin ng ibanda? Lakti sang kuan sang brudan. Damo-damo ko sang mga nga panglawag nga mga kuan na komersyal nyo na ha. Pistado! Dapat bayad kamo gina komersyal ko inyo nga mga kuan dio nga mga pangpatay sang piste tungro kag waya-wayaw kag sang mga hilamon nga mga payong-payong kag mga bika-bika. Pistado! Megro, ang illegal drugs o kunang shabu, lakta naton sang brudan. Kaya ang brudan kuno,
brudan, brudan daw shotgun. Pistado! Oh, hindi gani indrin o kung tayudan. Amo nang ilakot sa illegal drugs o kung sa syabo. May na kay paglakta sa illegal nga droga nga may kuan sang syabo nga may indrin o kung may brudan o kung may tayudan. Pistado! Mga kabistado, no? Amayar pa yung isa gali ng bago mo ng chicks, no? Chicks insecticide. Pistado! O, sige na, mati ka mo sa tanan nga mga nagakwanan, nga mga nag-distribute, sinisang mga kuan niya, mga bulong niya. O, obligasyon nyo na nga magpa-commercial diri sa akon. Pistado! Kaya na bahala, mag-endorse na. Oy, Nibla? Pistado! Amo na lang na. Ang imuunta, butangan ta na lang sang hilo. Ang syabo, para nga kung once, mga, like for example, labi no, amo tong 32 kabilog naghigop. Paghigop na nga 32, ubos sila tanan tumba, ubos sila tanan burura, baba nila. Pistado! Pagbalita namon, Radyo Bistado, abi arada no si Kabistadong Aron bi arano sila ni Kabistadong Aron. Mga kabyanan sa Subo nga mga tinaw sa nyari naman kita diri sa barangay Bakal nga 32 kabilog diri ang naghigop sang syabo, nagpatsesyon sila. Samtang naghigop sila sang syabo di sa drug and gulpi lang gulpi lang nagkulurog-kurog kag natumbak nagbura ang baba, ginapatian sa aton nga mga pulis. Base sa ilang nga pag-imbestigar kag pautopsi sa mga bangkay sa mga biktima, dito na ibaluan nga nahilo gali ang mga biktima nga mga naghiligop sang syabo, bangod kay ang syabo may unod kag may lakot nga indrin. Pistado! May lakot nga tayudan kag may lakot nga chicks insecticide. Pistado! Kag brudan nga daw shotgun. Pistado! Kung amo na ang balita, mga kabistado, pirmi mabatian, 1, 2, 3 kadlaw, nga sige-sige amo ng balita sa mga media sa bilog nga Pilipinas, laban-laban, tanan nga mga adik, mamuludlo lang kalimutaw nila, hindi gid magbakal sang syabo. Pistado! Di kung hindi na sila tanan magbakal sang syabo, sino pa nga drug pusher ang mabaligya sang syabo? Pistado! Di ba? Sino pa nga drug pusher ang mabaligya sang syabo? Pistado! Kay wala na sang may mabakal sang syabo, bisan mahambal ka pa nga hindi bago niluto. Kung ikaw drug addict, ikuan mo, igambol mo imo kaugalingon nga kabuhi sa sining syabo nga ginabaligya sa imo nga hambal niya sang manong baligya, wala sang hilo kay bagong luto. Pistado! Kung ikaw abi drug addict, mano ka? Liwaton mo pa igambol mo imo kabuhi para maghigop syabo? Nga bala mo naman, nga kada higop sa manong baligya sang syabo, gakatumba! Pistado! Nga nagadiriwal ang baba, nga nagaburura ang mga sungad! O, hindi bla? Na, siguro amo na siguro ang siguro nga rekomendasyon. Pistado! Sikrito lang ang aton gobyerno mo magahimo sini. Pistado! Pero sikrito, hindi pa ipahibalo, hindi pag-isugid. Hindi pag-ipahibalo, mga kabistado, sikrito lang tama, bla? Pistado! Nga daw kuno abi, may mga tao lang nga nagsabutahi sa nga syabo, bla? Pero sa pagkamatuod, gobyerno gali naghimo, bla? Para nga, Pistado! kay kung pamatsyon mo, gabalik mangyapon, kita nyo? Dako-dako na ang mga effort, anong effort na ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte? Halos mga drug lord kag mga big time nga mga drug lord pinanumba sa tiyempo ni Tatay Digong. Diri sa aton sa Iloilo, duha ka drug lord nagkatumba diri sa syudad sa Iloilo. Nagtaradlong, naguruntat, ara man gyapon, balik man gyapon, subong araw. Hamakon mo 32 bilog drug addict ga higop. Isa lang ka rin. Di mga kabistado kung butangan mo ni hilo ang illegal drugs, ang 32 to, laban-laban gabura baba na to subong. Pistado! Di ginabalita na ni kabistadong Aaron Ripuyo kani kabistadong Bunis Linggo. Ang mga kabyanan sa Subo nga matinion. Timbis nga balita to nga daw nagamarcha sila to. Laban-laban ang marcha nila may kanta na to nga hindi kita malilimutan. Mo na music na laban-laban ni na marcha. Pistado! Gamarcha mga lungon nila bla pakadto sa kuan bla kay nagkaratumba sa tungod sang higop sang syabo bla. Pistado!
Ang isa to ka tricycle driver nga balibad, pero niya way ko tulabot siyam niyo mo to. Pro kon pananglitan nga may kuan nga may hilo tong syabo, hindi to sa kabalibad. Mambal to sa niyo, kita nyo? Pwede yung mapamatudan. Mambal sa ngati, kita nyo, way ko labot, kay ngaway ko yung patay. O to, bura baba, ako yung pasayro, ako yung wala, man ngaway ko yung naghigop. Mapamatudan mo, ngaway ka naghigop, kay ngaway ka nagbura. Pistado! Nami siguro mo ni guru mo, butangan ti guru hilo ni ay. Pistado! Brudan, daw, shotgun. Pistado! Problema sa tunggro kagwayawaya, mag-chicks insecticide. Ay, hindi gali. Herbicide gali na yung dapat sa mga tunggro ka. Tunggro kagwayawaya, gali insecticide. Problema sa tunggro kagwayawaya, mag-chicks insecticide. Brudan, daw, shotgun. Pistado! Pistado! Tayo dan, pamatay, piste. Nga tunggro kagwayawaya, langaw-langaw, agtsangaw, bakuko, kagiban pa. Pistado! Mga ilaga. Pistado! Nagahalit sa aton humayan, ihalit sa mga drug addict. Pistado! Komersyalan na guro mo na, no? Butangan tawaro hilo ni para mauntat na ng mga man nga sa kayo di kakak lang tawan nyo bala mga kabistado. Amo na ginahambal ko sa inyo. Pistado! Hindi maubos-ubos ang mga manugbaligya sang syabo kay damo-damo sa nagabakal, abi. Pistado! Di para nga madula ng manugbaligya, dapat dulaon tang manugbakal. Pistado! Di ba la? Simple ka tama nga lohika. Simple ka tama nga logic. Pistado! Simple ka tama nga logic. O hindi ba? Di kundi at least, hindi na madakpan to si Mr. Yang to. Ay tani pala kung imbes nga hindi na sa madakpan tong si Mr. Yang na dakpan sa ginhabla. Hindi na to madakpan man nga ate ano pag nakop siya kay hindi na sa kabaligya kay naman sa may manugbakal. Pistado! Imbes nga magdakop ka mo kay Mr. Yang kundi siyempre inom na lang ka mo Iveriang. Grabe Pistado! Iveriang capsule mga kabistado base kon ng base kon ga pangita kamo sang kampiyon nga pampabakod immune system bakod lawas amo niya dapat kung mag-addict gidban kamo sa mga adiktos da nga akon nga panugyan sa inyo. Pistado! Kung mag-addict gidban kamo, hindi kamo mag-addict sa syabo. Addict kamo sa Iveriang capsule. Ariyo! Munaw! Ara-ara ngalan niya na Iveriang capsule na Iveriang capsule na lang kamo ma-addict man nga ang Iveriang capsule mga kabistado. Damo sa benepisyong matag sa aton nga pabakod immune system, nagapahubin sa aton nga lawas, nagapapagsik sa aton nga lawas, energy extra sa mga kauturan naton nga mga permibisi, permikapoy, sa mga sports enthusiast, no, tanan-tanan, kag labi kag labaw sa tanan sa mga high bloodon, kag sa mga diabetison, ari ang Iveriang capsule mga kabistado. Cell regeneration, nagapabakod tulan kay may ara sa nga calcium, ginatawag nato nga calcium, marine calcium in citrate form, nga nagabulig para sa aton nga pancreas para nga mag-control sa aton nga blood sugar sa paghatag o kung pagpagwa sa insulin, no? And ang high blood, mga kabistado, ang ginahimo niya is ginatawag naton nga heart contractility, kag ining ginatawag naton nga cell regeneration, nagabulig sa pagpabuhi kag nagapaayo sa mga nagkalaguba naton nga mga cells. Adiamak nga kampiyon gani sa aton nga mga pumuluyon ni kamo magkalipata. Iveriang capsule. Kung gusto nyo magbakal sa Iveriang capsule, bisan diin nga butika, bakal kamo. Ari ang itsura sa Iveriang capsule, no? Amo ni sang butilyaya, no? Hindi lang masyado makita ginang iya sining ngalan, ara ngalan kitaon, pero mga nagaitom na green color yabi mo, no? Green color ya tinaka green screen ako. Amo na kung nga hindi nyo makita ang iban nga mga basta naka-green, no? Pero amo nang itsura sa Iveriang capsule, isa ka butilya na 15 man nakabutilya, 15 man nakakapsul ang unod sang butilyaya, tag 14.50 ti mga 217 pesos and 50 centavos man kada isa. Hindi bla, isa ka butilya. Makagamit ka na. Ang imuon nyo, kung ginahimo ko mag-inom ako sang Iveriang capsule, sa aga, antes ko magpamahaw, inom ko 2 ka kapsula. Bilog na adlaw, okay na. Kung gusto nyo, 2 times a day, no? 2 ka kapsula sa aga, 2 ka kapsula sa gabi, 10 minutos antes magkaon. Amo na mag-inom sang Iveriang capsule pagapabilin sa pagpapagsik sang aton lawas
paghatag sang extra energy sa aton nga lawas pabako sa immune system nagapahubin. Kabalo kamo mga kabistado nga ang Everyoung capsule. Kung kita magamit sang Everyoung capsule, edad ta lang ang nagatigulang, no? Edad ta lang ang nagatigulang. Pero ang aton nga kalawasan nagapabilin mga kabistado nga Everyoung. Amo ina ang Everyoung capsule. Gani sa aton nga mga kauturan. Ano pang inahulat nyo? Mintas hindi pa uli ang tanan. Inom na kamo sang Everyoung capsule. Nagaantos ka ba sang high blood, diabetes, hindi makatulog, migraine, insomnia, pananakit sa lawas, maluya nga kalawasan, mahina nga immune system, kag iban pa, yari na ang solusyon sang imo problema. Magtumar sang Everyoung capsule. Tungod kay ang Everyoung capsule may ara nga mga vitamins kag minerals agud makabulig sa aton nga lawas pareho sang firing of neurons, heart contractility, pH balance sang aton body fluid, muscle contraction, nagapabakod sang aton mga katulanan, cell regeneration o kun body repair, nagapabakod sang immune system, nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, kag nagapaseksi sang aton lawas. Gani ano pang ginahulata? Mag-Everyoung capsule na. Tungod sa Everyoung capsule, edad ta lang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Everyoung. Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, ikabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung! Ang aton kabuhi isa lang. Gani dapat naton amligan. Magtumar sang Everyoung capsule. Ang Everyoung capsule puno sang vitamins kag minerals nga nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, high blood, nagapabakod sang aton katulanan, body repair, nagapabakod sang immune system, nagapatig-a sang luyat-yat nga manoy kag iban pa. Everyoung capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang kalawasan, Everyoung. Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig bag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung! Mga idol, nakahibalo bala kamo kung nga nagapabilin nga bataon ng lawas ko? Everyoung capsule ang sikrito ko. Kay ang Everyoung capsule ginabalik sa normal ang nadamage naton nga selula agud magapabilin kita nga bataon. May kumplito nga mga vitamins kag minerals nga kinahanglan sa aton lawas agud magapabilin nga babakod ang aton nga immune system kontra sa anuman nga klase sang balatian. Gani mga idol, mag-Everyoung capsule na kamo. Kay sa Everyoung capsule, edad ta lang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Everyoung. Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig bag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyoung capsule, edad mo lang ang magatugang, pero ang kalawasan, Everyoung. Bistado! Ayos, mga kabistado, nabatian ang commercial naton sa Everyoung capsule, no? So gani sa ato sining magkauturan sa aton nga mga tagpalamati. Mintras hindi pa ulihi ang tanan, mga kabistado. Gamit na kita sang Everyoung capsule. Amo na sang sikrito ko kung nga nga nagapagsik ang lawas ko kag wala nagatambok, no? Nagapaseksi ni siya mo. So pwede siya makapatunaw sa aton nga mga tambok para nga magapabilin nga seksi ang ato sining lawas. Kita nyo lawas ko. Sang una, tambok-tambok ko katama. Subong bangod sini sang Everyoung capsule, amo ni siya ang nakahatag sa aton sang pagpabilin nga mangin maayo ang ato sining lawas ka magapabilin nga healthy ang ato sining lawas mga kabistado. Tested and proven na ako ya mismo gahambal sa inyo sina kay hindi ko ni pag-i-introduce sa inyo kung wala ko nagagamit, no? Kag wala ko na pamatudan kung ano kanami sang Everyoung capsule mga kabistado. Ilabi kag labaw sa tanan sa mga maluya nga lawas, no? Kung nagaluya lawas mo, gusto mo magpagsik, extra energy, gamit kamo sang Everyoung capsule mga kabistado. Bistado! Sa mga gusto magbakal sini sang Everyoung capsule, baklan niyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Diri sa siyudad sa Iloilo, makabakal ninyo sa Socorro Drugstore, sa mabakal nyo man sa tanan nga mga butika Ilonggo, no? Sa tanan nga mga butika Ilonggo, kag iban pagid nga mga butika diri sa syudad, mangkot lang kamuda, no? Kung diin pwede ka pangita sang Everyoung capsule mga kabistado, ha? Gani sa kay ang slogan sang Everyoung capsule, kung maggamit ka sang Everyoung capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan magapabilin nga Everyoung. Bistado!
Woo! Kampiyon! Oh, shout out anay sa aton nga mga viewers. Prober kita makuha sa mga balita kag information. Halin sa aton sini nga mga reporters. Aring aton nga mga viewers no sa kay Jimmy Canido, shout out kay Neo Hill Gunay, kay John Manuel nya banat idol birahi mga kurakot sa syudad. Kay AGR amat-amat naman mga adik. Sa kay Spike Rodriguez, bugtong idol. Oo, bugtong gali Unico iho no. Kay Vendred Limor. Watching from Pututan sa kay Spike Rodriguez, si Bobby Ga, si Tatay Digong lang ang sakalam, ibalik ang riding in tandem. Sa kay Joy Pulunan, sa kay Gerson B. Casimiro, balbali sila ka Bistadong John, si Provido Ijan James Red, Sir Edgar Matubato Lodi, ang witness batok sa DDS. Oo, si Edgar Matubato. si Matubato galito no. Panawag ko si Batubato. Pero may kahawig si Edgar Matubato, kilala nyo ang kahawig ni Edgar Matubato. Diri sa syudad sa Iloilo may kahawig siya di. Kita nyo, kilala nyo? Di ko na pag-mentionar. Sa kay Provido Ijan James Red, mayang hapon. Shout out no sa kay Jeffrey Reyes. Sila nga isa lang sagot dyan, Sir John. Patupad sila ng batas sa isang bisis kang pwede makulong. Kasi yung mga pusher pag nahuli, siling niya ulit yan, tutulak ulit yan kasi sabay na sila sa kulungan. Pero kung may batas na isang beses lang makulong tapos nakulong ka ulit, di ka na palalabasin. Kaya yung iba ginagawa na ng bata-bata ng pulis, saka malakas loob nila kasi alam nila makakalabas din sila. Pero kung maisa batas lang talaga na isang beses lang makulong, di na pwede sa pangalawa. Ambot lang. Bisan death sentence na gani sang una, may ara pa, may gahimo gyapons na. Hindi ba? Siling ni gwapo pare, siling nga baligya sa buyas. GL Panagiton Kapulot, sa Kas. Regards lang da, may ngapon na. Kay Solomon Antonio niya, tama yan idol. John, butangan hilo ang syabo. Si Ray Tupas, no? Kuan man siya, no? So, kumporme si Solomon Antonio, butangan siyang hilo. Kay Robert D. Cafe niya, frequency mo, Sir John, sa AM station? Pasensya, wala pa tayo AM station. Pero wala ta. Basi makachimpo, mabutangan ta na AM frequency. Sa kay Michael Tabugo, magandang tanghali, Sir John, from Binan, Laguna. Kita mo kayo nagtagalog ko, damo sa mga alantaw nga mga Tagalog. Sa kay Reynold Godilano, maing hapon, shout out man, no? Sa kay Kinky Pabilo, shout out idol sa Ferrer family. Kay Dailin Gamuza, Carl Luis, shout out sir, watching from Guimaras. Okay? Kay Isa Sural, good vibes Friday, Sir John. Kay King K. Pabilo, idol, shout out Ferrell family sang Barangay Katilingban, Molo. Okay? Sa mga viewers naton nga taga sa John Kapulot News Live. Abe, diri kita sa Radyo Bistado, be. Pangbasahon ta nga to sini nga mga viewers sa mga kabistado, no? Diri sa sa Radyo Bistado, be. Ari Verna Salvilia, ibalik sila yung riding in tandem. Bisan may riding in tandem pa gani, ara Japon. Nami ya hilo. Kay Renato Mandate, vote ako po share kag drug lord, ubusin pamatay para ang sasunod na henerasyon ng mga adik hindi na nila maabutan ng mga drugs. Okay? Kay Verna Salvilia,
si Eulogio Aguado. May adlaw, idol. Tama ikaw, dapat patyon mga adik. Kay Laila Telio Hiroche ha, sakto gidyon. Kay Rosael Pungan, dapat ibalik ang tukhang. Kay sigurado, manago naman na sila. Kay hadlok man sila nga mapatay. Kay Pasiplat News Gimaras, pare, sa Negros kay ina, may gin salvage man sang aga, bata pa, 22 edad ya pa region. Amo gani, kita ko tong balita to, no? Nga may gin salvage o kung may gin summary execution naman tong akuan nga biktima, no? Kay Laila Altelio Hiroche, sino pa, F. Cormida, sa kay Jude La Cuesta, good noon, watching from Barrio Obrero, Bistado John, Mercedes Malquerido, sa kay sininyakag magamudlo ang mata John kung makainom hilo. Siguro antes mapatay ang adik nga ginahiluan, masiling mapatay doon ako kadya. Sa kay Renato Mandate, kung bargain ang syabo, mabakal man naghihapon, Sir John. Okay lang nami gani nga i-bargain para hapos baklon. Kaya kung hapos baklon, kundi hapos man sila magkalamatay. Sa kay Maria Ara, damo sa San Juan na dakpan. Gani, San Juan man, pertik damo, adik man to. Kay 3 daan to ka mga suspektong, 2 daan to, taga San Juan to. Ang napilido, Leonor ba tong mga mga HVI, high value individual. Kay Ivan Monares, may udto Super Idol June Cups. May udto man kay Felicio Labrado Sairot, watching from Davao. Good afternoon, Idol. Oy, pakisabi dyan pakisabi dyan kay former President Digong Duterte. Nanghingi po kami ng ayuda dyan sa kanya dahil yung Iloilo City babalik naman po sa Bulais. Kay Mario Torres, dapat nga ganon ang gawing batas. Isang beses lang dapat makulong. Ang pangalawa ay wala ng labasan ang dapat, no? Pwede man, no? Pare damo naman dogs nagtuhaw, mo gani. Siling ni Pasiplat sa News Gimaras, si Mario Torres yang Lipa City, Batangas. Pasigaw, Sir John. Okay, shout out po sa mga taga Lipa City, Batangas, Sa lugar po yan ni ni Vilma Santos, no? Ano sa ngayon, gobernador ba? Okay. Sa kay Lenny Didasi, may-ari di gani ga pautang siya bodri sa Bacolod. Grabe pag inilayaw, ginapautang pang shabu sa Bacolod. Kwan yung tayo na ginang adik daya sa Bacolod nga. Dito may nakwan gani, dito may gindala gani da nga kwan, o hindi bla? May gindala gani da nga, may gin ano gani na? May ano pa no, may gin salvage da kagina sa kaaga, kita kong balita da. Bistado! Nga may gin salvage da, o kung may gin summary execute, no? Nga tao dirak gina, do mga 22 anyos, pero do ba taon pa? Diin nga lugar to da sa may Bacolod City, Tabo man. Bistado! So, mga mensahe nagikan sa ato sining mga viewers, no? Lantaon tanay ang ato sining sa YouTube tabi. Baw, ang YouTube ta do gakwan, nag-finish ning YouTube ta ho. Why na ni na nag-finish ang YouTube ta ho? Why na kitaa na okay. Lagtarabi si kay Kwan, kay Hado, kay Kabistadong Richard Meribeles. Ang YouTube naton nga live na finish. Why na nag-live subong, no? Bistado! Okay, so sa sining nga mga tinon, i-check nato ang mga balita kag information, mga follow-up report halin sa ato sining mga reporters. Unahon ta mga balita dito sa may Banwasang Panay sa probinsya sang Capiz. May drug bypass operation naman to. Dakpan naman liwat ang mga suspect nga nagabaligya sa illegal nga droga to. Tiyato mano, bilog nga kuan nimong bilog nga Pilipinas na ni subong.
So very check na to ng mga balita kay information, mga detalye sa mga balita nagikan sa kay kabistadong Joshua Haka direkta sa syudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz sa mga kabistado. Upod kay kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua sa report, mayong hapon, go ahead. Mayong hapon, kabistadong John, no? Dako pa sa mga otoridad ang duha ka mga persona sa gipatigay nga drug by bus operation sa barangay Poblasyon Banwa sang Panay, kabistadong John. Ang mga nagkalibak pa naging saging kasang operasyon nagkilala sa kay Jomer Buensalido, 41 anyos, residente sa Arsena Subdivision, Barangay Tisa, kag Ronilo Estandarte Jr. Ronilo Estandarte Jr., 35 anyos, residente sa Barangay Banica, Lunsay ang mga taga-asudad sa Rojas at Kabisarang Yun. Nakabiskara sa posisyon sa Mainiya ang apat na sa chase ang ginapatihan sa buwa, isa unit sa cellphone, 6,500 pesos na by bat money, lakip ang isaw sa unit sa tricycle Kabisarang Yun. Nagabugat sa 15 tanan kagramos sa nga droga ang nakuha sa posisyon kag nagadangat ini Kabisarang Yun sa 102,000 ka pesos ang street value sininga sa buka Kabisarang Yun. Sa karon nagapabili na ini no sa kusudiya sang Panay Municipal Police Station ang duha kang nadakpan kag natalana na napasakaan sang nagakaigo nga panumbungon Kabisarang Yun. Ano ning duha ni ka mga suspect ni mga high value individual naman o kon mga bag-o ning mga street value individual ni kon mga bago identify naman ng mga addictos ni. So far Kabisarang Yun, no, away pa naton mahibalaan kung anong background sining duha ka mga nadakpan, ma-follow up kita o galis ni Kabisarang Yun. Okay. Mga pila gani na recover sila tong mga shabu naman to? Apat ka sa spray na nabili ni Kabisarang Yun sa 102,000 pesos. 102,000? Yes, tama ka na Kabisarang lang Yun. na. Grabe mga simple lang katama subong transaksyon. Amo na kung nga damo-damo sa nagabaligya sang shabu kay nga. Gamay-gamay nga mga transaksyon ya taga ginatos ka libo yang bili mo. Bochilingon, kayang-kaya. Ang aton nga problema mga kabistado, pamigado kita pagkatapos kung parte sa shabu ya dasig baklanay no. Nga hindi kung mga bulong lang tani ni ang shabu ni, kung mga Iverian capsule lang tani ning shabu ni. Iway gi problema kay sige-sige nga baklanay kag perti ka dahog. O hindi bala kabistadong Joshua? Yes, tama ka na Kabisarang Yun. Amo na niya subong face up sa ginatawag na pamigado tapos subong Kabisarang Yun rampant naman niya pag nagbalik naman ng mga drogista sa aton nga mismo nga mga lugar nga kung sang una Kabisarang Yun sa tanda naton si Tatay Digong Raben, former president sa Pilipinas, may idgid sa pag-disiplina, may kang tanan sa paggusto sa illegal nga droga Kabisarang Yun. Okay. Pabor ka man nga butangan tahilo siya bo? Pabor din Kabisarang Yun ako na mo man lang ang rason. Kung na mo man lang Kabisarang Yun ang rason no, taga mo naman lang ang solusyon nga para na mapaganagan ang pagrampant naman sining nagtuhaw ko nagbalalik naman ng mga drogista at sang droga Kabisarang Yun. Hindi lang ni kay hindi lang ni kay mapaganhagan kundi mauntat gini ang baligyan isang shabu laban-laban. Sino pa baligya ka shabu kun way sa may mabakal kay balaan nilang mahilo man. O ni bla? Sa John tama gid mo ginaawat man nga isip no. Kung wala ka man lang imo nagagamit sang shabu, pabor ka gid sini. Pero kung nagagamit ka sang shabu, ano ba laban ni ka gid pabor eh. Oo, Kabisarang Yun laban-laban ining mga drogista kay ginaman sa mga membro sang media kangay sa imo Kabisarang Yun kay ikaw gid mismo nagapanguna kag kita din mismo sa Radyo Estado ang nagapanguna nga naga-kontra sila sa illegal nga droga, mga lalit nga droga Kabisarang Yun. Sige. Salamat gid Kabisarang Joshua. Sa pataka balita Isa pa. Sige, proceed. Yes, sa Kabisarang Yun, isa man no kay check no, nakuhaan sang masobra 1 milyon na balor sa piti na sigarilyo Kabisarang Yun. Sa may area sa barangay at isa kapon may search warrant operation ng Patigayon. Sa may area kapto uno ang sa may area sa barangay 5 Kabisarang Yun no. Wala na makapalag sa naserbihan sa search warrant and ang isa ka Chinese national nagkikilala sa kay Lindsay Zong pag nakuhaan sa posisyon sini ang masobra 1 milyon na nagkakanarisari nga sigarilyo Kabisarang Yun sa apartment sa barangay 5 sining syudad na Kabisarang Yun na kumpiskar sa Regional Intelligence Division sa Police Regional Office
o PRO6 Kabisaran John ang intento check tanan no sa karton sa nakanarisari nga piti sa sigarilyo Kabisaran John. Saldi kay Eduardo Banas, assistant team sang leader sang Regional Intelligence Division, makaduwa na katabunan no nga ginatiktikan ang nasambit nga Chinese national kag makapinanakadisip na baklano pag sa ulihi natutiban diri nga piti Kabisaran John ang sigarilyo nga ginabaligya sa mga tindahan sa syudad ng San Rojas bangod sa ginapaydalom o kung bangod sa ginapaydalom ang nasambit ng mga sigarilyo sa laboratory test kag naglutaw nga piti ang nasambit ng mga sigarilyo Kabisaran John. Laing gid ang anyo sa tunay nga original nga sigarilyo unlike sa peke nga sigarilyo Kabisaran John kay atong tan-awon ang sigarilyo subong tuman kamahal kag iniyang istorya ka Chinese national nagabaligya ini sang barato lang nga sigarilyo Kabisaran John. Kag amo ini karon ang brand sa mga sigarilyo amo ni ang isang una gid ang pulo ka karton sang Mighty Green Kabisaran John. Pulo ka karton nga nakuha pag sisiha pag ginakop no anak ko diri kag amo pag ginanakit diri ang 21 ka karton sang Marvel nga brand, 11 ka karton sang Chesterfield nga brand, 5 ka karton sang Jackpot nga brand Kabisaran John kag 30 ka karton sa Modern Cigarettes nga brand Kabisaran John kag pulo ka karton sang Far Star nga brand sang sigarilyo Kabisaran John. Kag nagadangat ini sa sento at 7 para no ka karton sang more or less nagadangat sa 1 ka milyon ka pesos ang street value sa kag ini Kabisaran John sa karon ining aton nga Chinese national temporaryo na ngayara sa Pasdia sang Rojas City Police Station ang isa ka Chinese national kag natalana na napasakaan sa nagakaigo nga panumbungon. Kwan palusot naman tani kung nakalusot tani ti dako-dako man tani nga income no tagiya kuno na Chinese national o incheck lang taga national Kabisaran John Chinese incheck ay incheck gidya pure gidyang incheck. Yes, sa Kabisaran John. May ara nakita sa kuan galing wala na nato di mabuta may ari ni sa address to sa may area sa China. Kundi dili mismo ang ayas nga address sa may area sa China pero Israeli sa karon nga ginakabi ni sa Chinese national Kabisaran John. Ang ang diskarte mo daw halos ang mga kwan bala ni ang mga mga insect ni kung kaisao sila giningadala sa ato sa mga illegal di mo may mga kontrabando pati illegal drugs ni sila gadulong na di sa aton kung kaisang mga tuntungan nimo madakpa ni kanami pang susmuyunis ti garapon ni Santissima hindi tanana may mga iban nga mga si insect may nga ti kampiyon mo ilang negosyo di no pero ining mga iban nga mga illegalista gid hamugid Kabisaran John kami aragid sa gyapon sa aton iban nga makultura na nga nagapalusot sang ilang mga produkto para makaganar lang pag hindi mga buhay sa insakto Kabisaran John sila manuntos sa isig katriyo nato. Sige. So far Kabisaran John amo na aton nga madulong diri nga report nagikan diri sa Ciudad San Rojas sa probinsya sang Capiz. Sa sitwasyon sa Ciudad San Rojas sa karon na-experience naman kita sa pag-ulan-ulan kag wala pagwa ni aring adlaw Kabisaran John sa siling nga maghinon. So far ino sa gyapon inyo ko pod Kabisaran John Oaxaca. Sa balitang serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Jos Oaxaca nakadala sa aton oras mga kabistado 1 minuto nakaligat sa alauna diri sa aton nga pagpangalagad pasunuron ta mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga kabistadong reporters. Check naman nato na mga balita kay information nagikan naman kay Kabistadong Aaron Rifuyo. Bistado! Mga may damo-damo sa lakyan to pinang-arado sang kuano sang inang series sa may area sang Banwa sang Haniway kag Kalinogo. Bistado! So check naton ang mga follow-up lakip na ang drug by bus operation kag iban pagid nga mga balita information na tipon sa ato sila nga patrol with Kabistadong Aaron Rifuyo. Bistado! Kabistadong Aaron sa report maayong hapon. Go ahead. Yes, Kabistadong John kahapon maghihiwat naman niya nga drug by bus operation sa may area sang Zone 1 Barangay Baldosa Paz arestado ang 39 anyos na si Don Janyang si Don Janyang sa Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 o na PDEG SOU Kabistadong John bag-o o kon hindi makapamilyar ining unit sa ining operasyon so next sa ilang team leader Kabistadong John halin ini sa krame ining group
Kag ining nahiwat ang bypass operation. Ano kuno tong kwan? Ano 20 ang hapon. kabistadong Aron, ano kuno tong grupo nga bag-o to mo tong grupo nga naglusob daya sa may Zone 1 sa Barangay Baldusa, La Paz? Ano nga grupo to? Ang grupo sinay kabisadong doon, tawag ko Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6. Okay. Amo man na sila ang kuana. Amo man na sila ang mga police station drug enforcement unit dito sa una sa may Manila blato nga duman mo nga ang ilang nga mga isa ni bago nila nga grupo subong kung madumduman mo nga may na-recover blato nga bilyon blato nga balor sang shabu bla sa nagligad nga tuig. Ila to grupo. Tapos may nadakpan sila nga taga-PDEA blato, hindi bla ila man to grupo. Amo ni ginaambal gid nila kabisadong John. Amo ni sila sa krame. Yes, so sila ni. Manlonggan tay baw. Amo ni super nga mo. May gin kwan gali, may gin create man dire sa may kwan sa Region 6. So ang ilang nga station dire sa Region 6 na. Pero ang ilang mother unit is halin dito sa Campo Crame. Yes, insakto kabisadong John. Lain Maynila, isa pagid ang RPDO ko ng Regional Police Drug Enforcement Unit kabisadong John. Tiway nila. So amo ni no. Tiway why nila na panumba. Ari sa pagkanilang tini kabisadong John. Medyo sakit-sakit pag imiyang Sinong ilang head? Sinong ilang head dire? Si nakuha ginaton, nakilala ginaton si Police Lieutenant Eric Dio Campo kabisadong John. Okay. So siya agli ang head karon sang Police Lieutenant Eric Dio Campo. Amo sang head sang police ano ganito ng drug enforcement unit group. Group Police Drug Enforcement special, Group. May special operation unit pa kabisadong John. Police Drug Enforcement Special Group muna. Special Enforcement Operation Group. Unit. Special Operations Unit muna. Yun kabisadong John. Okay. Bodo mayo ni kay do may gin-create sila nga mo ni pero ang hambal sa aton nga mga listeners sa mga viewers nya ti way man nagapanumba. Mamaya. Grabe naman kabisadong John. Gapang dakop lang na sila away ni sila gapanumba. Bisan sa una sang time sa una tatay digong tuway man gapanumba pulis Ginakuan man lang kung magbato galing ti alang-alang la karon pabayaan kung magbato, hindi ba? Natural kung magbato, tingon ni simpre no tangon nila pero hindi magbato, simpre dakpon lang. Okay. Ini kabisadong John, sa paglutob mo nato to sa area, na-interview naton si Police Lieutenant Eric Dio Campo, ang team leader sa PDEG SOU. Kaya sila nga ginapuktikan na nila inisiyang tagtong tuig 2022. Hindi nila yun madakop siyang bangod madanlog klase nga tawo nagtumang matanda, no? Kuan gali Dio Campo, kuan sa operatiba siyang sa isa ka bulto sang ginasuspektuhan sa bo. Gamit ang bypass money nga 24,500 pesos sa John. Grabe, isa ka bulto. Naman sa pagpinakop niya ang lima pagigka plastic, no? Kagaging kumpirmama niya Dio Campo siyang ang nara sa top 1 authority, priority list pag-abot sa illegal na droga. Kaya naman ini sa top 1 ini siya priority sa lapas sa PNP. Yara man ini sa top 10 list sa o kung na-drug personalities man sa Iloilo City Police Office. No, kagdugang Panidio Campo na ang mga kautudan niyang ang nakaagi naman by bus kabisadon John. No, bangod sa kadamuon nga nakuha ang illegal nga droga sa paghinakop niyang na ini ang ginakabit nga high value individual kag nagabugat sang 120 o kung 120 grams ang nakuha sa iya, no? Kaga may strip value sa 816,000 pesos kabisadong John. Grabe, no? Ano ni Saman in-check ni apelido Yayang? Mambal na to may kapilido sa nga may kapilido man sa nga mangkot mo si Councilor Johnny Yang kung ano yan kaya pala pariyo sila apelido amugi yung spelling sa apelido nila hindi ko pa makoto na to sa tinapit ng disamo ng kay basi ko masingalan ta ni Yabla gani do pro mo do
si Councilor Janiyang niya dumayo man din negosyantin saya hindi bla. Mm. Tapos Oo. si Kwan niya si ano ganing ala niya ni Liwat? Si Don Yang. Don Yang, no? Si Si Don Jan, gali ka bisa Don John? ano no? Don Jan. Don Jad Yang. Nan. Oh, Don Jad Yang. Taga diin gini siya tumandok gini sa sang Baldusa Lapas. Yes, ginkonfirmar man ni barangay, barangay Kagawad, ginamyak ka bisa Don John. Oh. Dugay na gili na da bagulong dakpanaw. Mm. Ari ni sa Bangon, sakwan, ari ni sa listahan sang badak sang barangay Baldusa. Yes, kabisa Don John. Kanya ginkonfirmar man ni barangay Kagawad, William Yap, no, suno sa iya, na preso ini sadto sa siyang sadtong tuig 2016 o kung tuig 2016. Pag niya nakagawa sa tuig 2020, Oh. 2020, tungod ini ang nag-plea bargaining kabisa Don John. Hindi na nakagawa na sa karsel, yara ini sa paglinakop ni Kagawad Yap, no? Nagkuha naman siya. Gusto. Nag-plea bargaining magali ni liwat ni si Kwani, si Yang ni. Yes, kabisa Don John. Oh, pamangkutabi si Councilor Johnny Yang kung ano yan eh, kaya pa rin sila apelido. Ako mapasiguro kung hindi sila parintihanay ni Ever Yang, ha? Oh, hindi sila parintihanay ni Ever Yang. Ay, hindi mo na, kamauti ka sa decision niya, karon din sa mga mulupasa, kaya pangapinadri siya kabisa Don John. Oo, pamangkuta, sabi na to ano mo niyo, ano kapilido mo lang ning ngalan sang suspect ni nga nadakpan nga may 800,000 ni nga shabu niyo. Pero magkuton tayo kung ano, laban-laban ka apelido ilang guro niya. Kaya may ara man niya nga palariho man ang apelido mo, hindi bla? Oo. Kaya hindi man Amo sila na kabisa Don John. hindi sila pariente o kung wagi sila angot bla. Oo, kaya mo nakikita kabisa Don John, mapalarihos ng bala ang ano ha, Apelido. ang mga apelido, pero hindi sila magparentihanay. Hindi sila parintihanay, hindi sila kadugo, blay nang wala gid dugo, blay nga part ang ining pareho sila apelido, pero wala gid sila dugo, blay. Na mo na bla. Yes, kabisa Don John. May ara Okay, gani no? ang kalabanan sila ti mga apelido nga mga De La Cruz bla len tawag lang mga De La Cruz bla pero tignan mo damo pero ting dugo na hindi man pla kwan, hindi man ararangot na. Okay, ini kabisa Don John, no? Yari nakagwa ini sa tong tuig 2020 si yang tungod sa pag-bargaining, no? Sa ini na nakagawa sa karsel, yara ini no gidayon sa paghinakop ni Kagawad Yap kay bangod man sini. Bangod gusto man sini no nga gaasan siya sa magbago ang tao, no? Ako na mo ining si Yang gali ni drag star sa kay Kagawad Yap. Sang tawag sini, no? Sang nagpa-plea bargaining siya sa nakagwa sa kabisa Don John, yara na siya sa paghinakop ni kung nakustodiya. Mangkuta si Kwan, pamangkuta si Kagawad Yap nga ginhuptan mo imo ni bala mo naging nga gabaligya siya bone. Okay. Ay ga-interview ka gina sa kay Kagawad Yap daw ga panilap-dilap patos gawad no? Okay. Ganito man, kop na sa naton sa Bisadong John. Kung siyang san, o bala, nga nag-umpisa ining si pag-upot sa ilang nga droga siyang, tigin siling yaman, na dugay na. O kaga, sini naman nga sa antes pa sa madakpan, yun patawag ini sila sa mga barangay hall sa Bisadong John. Yung patawag sila sa kapitan, hindi pa prangka, sila kung nagasige, pabraka mo. Yung sa program mismo sa mga opisyalis, siling ni Yang, no? Ang balyati, wala naman sa kuno yung nagagamit, wala naman siya nagahupot ng nagagang nga droga, siya nag-aalao man niya si Kagawad, ay isang santo, nakagwa siya, yara sa iyang paginakop. So, nagpati siya, nga, wala din man. Yari, subong, si Kagawad, abi, ipadrag test, sabi na? Tiyan mo na, no? Okay. Di makita mo natin sa video. No? Naka-interview kita sa Bisadong John. Amo na eh. Nagayuhom ka gina. Nagayuhom ka git paghambal ko. Okay, balo ka. May nag-chat diri oh. Siling niya, yes Kagawad Yap, abi, siya niya, abi, padrag-test man ni abi na, kung ano na. Po, Diyos ko. Dumos lala, pag ina ng comment na, tanga Bisadong John. Tarso, texter nga chat, tarso nga comment na diyo. Ga-interview ka kayo na sa iya, daw ay patinulugan si Kagawad, tapos ka panilap-dilapan, no? Ito masilap yun lang si Kagawad, Yap, Bisadong John, amo na ganing pamangkot, diri sang kwano, sang isa ka kwande ka nag-chat diri,
Nga sila niya, nga si Kagawad, be, sila niya, basi, kung niya, be, si Kagawad, be, anong buot yan ni Silingon man? Ati ko sa bagay, sa mga barangay official, di ba, ginapang, away na gali, no? Way gali subong sang drug testing sa mga opisyal, no? Wala sang random drug test. Ay, Kapag random, mandatory, kabisado John. Oo. Doon na dula, wala multiada, wala ha. Gani, no? Mm. Oh, pero si Kagawad, yap, kabalo, kung, ang galing kay ti amo na gani ang pamangkot, nga ginhuptan mo imo da iya, nga nagabaligya, agli siya buna. Mm. Are, sa balaya nag-star? Hindi, kabisado John. Actually, na may balay, hindi niya si Tolson Siyang? si Yang. Kasi siyang nakagalang Pero gin kustodiya. Yes, amo na abot sa kabisadong John. Yung custody niya ng nanay. Okay. Sa gusto niya, gaan siya, magbago, ini siyang. Gin under kustodiya gali. Yes, amo ina kabisadong John. Oh, tinga nga sa kadamo-damo sa inog under kustodiya nga siyang gijay kustodiya. Kaga amo natin naluoy sa kuno kabisadong John. Luoy kay Kamataan. mos mo nagbaligya siya buha. Sige yung banyan din kabisadong John. No? Gusto niya man tani, malagaan siya ang tao kung siyang ini nga magbago. Amo diri kabisadong John. Ati mamangkot naton sa ati Kagawad, anong mo reaksyon? Siling niya man sa aton. Ti amo ni gakasubo siya. Kaga sa dangtan nga bangod may mga kabataan hindi nga mabilin kaga duwat taman nga malayo sa iya nga layo. Sabi mamangkot man naton siya kabisadong John. Balaan mo kabisadong John. Malapit na sa isa pagwindagin by bus. Ang same unit sa sini nga pulis. May nag-by bus mo na ang kilala kay Ligad to. So naglakay alias Bruno. So nakuhaan man to sang pila ka bulto dito. Si Bruno to. Si Bruno to kabistadong kabistong Aron. Hindi to tuod Bruno iyang ngalan. Oh. Hindi to ngalan niya tuod nga si Bruno. Ang iya sa to nga ngalan ka nga tuod ari sakon dio ginsat sakon de. Ginhatag sakon ang mensahe dire. Hindi bala sad to nga time samtang gindakop atong si Bruno ang na-interview nyo nga Kagawad ibla si Yap man eh. Siya man nga Kagawad no? Daw siya man nga Kagawad ang nagpa-interview ha. Niya si Bruno na pero bala na ni Kagawad Yap nga inang si Bruno hindi natutuod yung ngalan nga si Bruno ano gani apelyido ito hindi na mo na apelyido ni Bruno. Lain ang apelyido ya sina pero ginlikom nila sa publiko ang matutuod nga apelyido ni Bruno. Bisan si Kagawad Yap niyo, kinsindis ni. O si Saon, gid ni sang aton nga mga pulis, most especially, ang, ano ganitong grupo nga mga bago subong ni Kwan, ni pulis, inang, ano gani ang rangko ni Jocampo? Yari, kami sa Bangson, Police Drug Enforcement Group, Special Operation Unit Tech, kabisadong John. Sino gani si Jocampo? Ano gani rangko ya? Si Police Lieutenant Eric Jocampo, kabisadong John. Sa kay Police Lieutenant Eric Jocampo, sir. Total ang imong nga kwan, ang imong nga base ya mother unit nyo sa Campo Crame, no? Si saan nyo mayad ang Barangay Baldusa, no? Kag ang iban nga mga barangay official sang Barangay Baldusa o si saan nyo? Palihog. Ako yan nagapangabay sa inyo. Nga kung pwede, no? Usisaan nyo ang iban nga mga barangay official da kay may mga pila ka mga barangay official dira nga ginareklamo sa aton nga mga pumruyo nagasekreto nga nagahatag diri sa ato sa informasyon nga nagaproteksyon sa illegal nga druga dira sa may Barangay Baldusa. Palihog usisaan nyo na. Okay? Okay. Padong John, natin Amodre, ginpamangkot man natin si Sir Radio Campo, si Police Lieutenant Campo. And then, pasang supply si Yang. Itong siniman niya sa aton, na hindi pa ko na pwede ma-devolve. Padayonon pa rin ang investigasyon nila kay Yang. Kung si Yang, ang Tolsino, ang mga-cooperang sa ila, kabisadong John. Kulbaan si Kapitan sina? Yes, amugin. Ang bot ko silingon nga kulbaan si Kapitan Habiliana da sang Barangay Baldusa. Hindi bilang Kapitan sang Barangay Baldusa da si Kapitan Habiliana. Yes, kabisadong John. Kulbaan si Barangay Kapitan Habiliana na ngati base bala kun may mga member sang iyang barangay da blang kan ang involved bla si illegal drugs bla.
Amo ginang kauluya kabisadong John Uy, Sulod. kulbaan si Kapitan sina. Kap, di mapakulba, Kap. Wala pa man mo. Uy, Wala pa man. Tumakulbaan na nato. bro ko nako sa inyo, Kap, no? Untatin nyo na. Nabanggit. So, Ang buot ko bang silingon, ang buot ko silingon, no? Sa kay barangay Kapitan Havillana sa barangay Baldusa, no? Ang buot ko silingon nga untatin nyo na nga pangita, untatin nyo na nga magpabungol-bungol kag magpawala sa mga drugista na dapat ubusan nyo na. Ubusan nyo na panglasa na, ubusan nyo panglusob na, ubusan nyo pang dakop na. Pati mga protektor na, ubusan nyo. Ano ka mo man? O hindi, Black Kabistadong Aaron? Yes, kabisadong John. Oh. Tawag sila, no? Hindi giman tayo yun ang bayba sa ila, pero binagkuan ang na-recover nga mga shabu dira sa ila nga barangay kabisadong John. May ginasandigan mo. Tiyan mo nang mabudlagid, kabisadong John, no? Pinasibot na natin ni sa ulihi. O na naman yung plasada, no? Liwat naman yung balik naman illegal nga droga di sa may syudad naton, kabisadong John. Muman. Sige ah. Okay, kabisadong John, no, bantayan, no, ang isa pag no, ang nagluntad ng insidente ining sa Haniway, bala kabisadong John, no, Oo. ang siri, Ade, pertikta mo involto? nawadaan sa prino, Oo. at masobra, 20, din pilasod, bangod, no, nakabunggo, ini sa may, truck sa pinaka mga salakyan, may motorsiklo pa ito gani kabisadong John, no. Ang subong, nanawag kita sa hipe, ng investigador, tisako, kasi dako na to, ka-asikaso, na wala pa kita ang kumpito, kita di kabisadong John. Okay. Sige. Salamat, Git Kabistadong Aaron. Yes, kabisadong John, madamo nga salamat kag may hapon. Kag muna ni no, madulong nato nga balita direktamente diri sa may syudad kag probinsya sa nga Iloilo. Ini sa kabisadong Aaron Repoyo, basta balita kag serbisyo publiko. Radyo Bistado. Salamat, Kit, kay Kabistadong Aaron Refoyo sa report kay informasyon direkta sa Barangay Baldusa sa distrito sang La Paz, mga kabistado, no? Si suspect may kabistado nga si Kwan, no? Si Yang apelyido to. Gin under custody kuno ni Kapitan ani Kagawad Yap sang Barangay Baldusa kinaluoy sa kuno kidamok bataan bagong sa prisuhan. Nagwa kuno sa prisuhan sa tong nagligad nga tuig tungod sa ginatawag naton nga plea bargaining. Tigin under custody kuno kay niya daw naluoy man siya kay base kuno ko magbag-o pa man. Tapusan mo riunis ti grapon ni Santisima mga almost lapit-lapit isa ka milyon nga balor sang illegal nga droga mga kabistado na konfiskar sa suspeko. Amo nang ginahambal naton damo-damo sa nagasulod sa ato sila nga informasyon partida sa may Barangay Baldusa. That's why ako sila nga mensahe sa mga barangay official dira untatin nyo na untatin nyo na amo lang ako nga mensahe sa inyo dira untatin nyo na nga magpawala. Kasi bla maghambal ka mo nga daw ka meaningful sa gambal mo kabistadong Jonaw. Tiyo mo gani ka meaningful gani. Double meaning ko na nga kon pangkilala niya double meaning pare. Ano gusto mo mahaba o mahaba o pandak? Double meaning. Ang ako na mahambal ka kon nga mensahe diri sa mga taga Barangay Baldusa da kapitan ka sa mga barangay kagawad. Untatin nyo na palihog. Atong nadakpa sa nagligan nga si alias Bruno, gintulirar nyo nga ihatag ang apelyido nga Sala. Sala ang apelyido nga ginhatag nyo. Kagintolerate nyo man nga amo lang itong yapon nga apelyido ang dalon lang gin. Lain ang apelyido ya sina Moriones ti garapon ni Santisima. Ari sakon ding apelyido sang bukaron ko bla. Ari ding tutod nga apelyido ni alias Bruno, hindi ko lang pa ipalayagi pero nga gintolerate nyo in-interview ka muna sang nagligad sang apelyido sang suspect nga si alias Bruno da ginkompormihan nyo man nga amo ng apelyido yan o ganito apelyido yan Molinyon o Montanyon o ganito lain ng apelyido Moriones ti garapon ni Santisima gintolerate nyo man gani ang ako na mahambal sa inyo dira sa mga barangay official sang Barangay Baldusa sa distrito sang La Paz Kapitan Havillana kag sa mga barangay kagawad mo da no untatin nyo na
nga magpabungol-bungol. Ubusa nyo na sugid sa aton nga mga pulis kung sino ang mga subject da nga mga manugbaligya siya bo. Bistado! Nakon mong isa to bagugwa halin sa illegal dra, halin sa prisuhan, tapos nagwa lang bangol sa plea bargaining, under custody payasang barangay Kagawad. Bistado! Oh? Tapos kay base kuno kung magbag-o pa man lang. Bistado! Isigra po ni Santissima Kagawad do. Bistado! Oras naton karon nakalabot na kita sa inang 32 minutos na kaligat sa alauna diri sa ato sila nga pagpangalagad. Check naton ang iban pa nga mga balitang informasyon. Check naton kunara si kabistadong Boni Sumblingo sa dugang nga mga balita kaga informasyon na mga kabistado. Bistado! Shout out sa iban pa naton nga mga viewers kay Dailin Gamuza. Good afternoon kabistadong John and kabistadong Aaron. God bless sila niya to. Sa kay Salvador Franco, sila niya untate na kay pila kadlaw riding in tandem naman kamo, sila ni Salvador Franco, sila ni Jose Nathaniel Malvar, sila niya salute to the entire Radio Bistado family and to John C. Congratulations Iloilo City for retaining the championship title as most Siabulais. Lex Morales Gatso, maying hapon man, Sigmaruhan Katalan, shout out Arlene Gayuma, Riva Sabag, sa Haniway, Mayor John, may Shabu pa, may Pusil pa, grabe, pero ubos man sila. Sa kay Kat Gascon, shout out man, no? And sa kay Noy Dinyo Carino, Dailin Gamusa, shout out man, no? Sa siniya base may party man si Kagawad sa kada baligya ka Shabu, hindi man di ka mo magspekular sa gamo sina kay manti ang iyan ni Kagawad yete simpre barangay official sa mong pwede sa makakustudi sa kung sino nga tawo. Bistado! Check na to ng mga balita kay information nagikan kay kabistadong Boni Sumblingo. Kabistadong Boni sa report mayong hapon, go ahead. Mayong hapon na kapisadong John, live and direct kita dire sa may barangay Kabugaw Sur, no? Kada? Sa Banwa ka nga Pabiya. Ang follow up natin dia ang lugar kung sabihin nga ang dalan do pwede nga masabugan sang paray kapisadong John. Amo nang galapot jak nga dalan nga ginpadala sa aton sang viewers ta? Yes, kapisadong John, no? Sa Subong ang sitwasyon no nagkirikira ang adlaw no malitayon ang mga tawo nga nagmaraman ang dalan kapisadong John no pagkatapos na pagkatapos si magmararan rubay puro marayabok makuwari man malaor man dia ayabok pagkatapos mamaraman dia pag uran na makaros gabi kaya nagdulong raman hindi naman nga masabugan kang munggo paray tuno sa mga tao giya sa may barangay sa Bugaw Sur no diri sa may barangay sa may Banwa sa Pabiya sa piling mga tingon na kabitadong John kaupod na ton diri mismo sa barangay no ang pumuluyo nga aton nga interview na kabitadong John sir John? Sige, go ahead. Why kasang live video, why? Para nga makuha ni Kabistadong Richard nga makita sa video ang imo siling interview, magluwas nga report ka. May isa ka pa ka communication nga pwede magamit nga mag-live, why na? Dugay, malive interview ko malive kita sa atong Facebook, no? Kaya nita ko ka unit, down. No? Ate, sige, live live audio interview lang anay, wala lang video. Sige, proceed. Yes, Kabistadong John. Okay, no? Sir, mayong hapon, kamusta ka mo din sa inyong barangay? Mapudlagi kong tagbuhan, sir, kay palutakid. Dahil sa mga tao, especially sa mga estudyante, reklamo sila nga katugay yung matapos. Oo, kung saan na dyan nga umpisa nga anda nga kagubradya? Ang October, sir, kay kami ganyan, surat-ulat nga matapos na kay barangay mo lang budlay sa among tanan-tanan. Kaya mo reklamo kami nga magulan ganyan, hindi kami konta. Ang tani kung pwede lang kami sa traktor, maliwat ng dahil nga obra nga matapos na mga pinakabulan nga na diyan yung obrada. Yung 6 hindi ko napaktan sir sa kadtos na di madulong sang balat tapos kayo niya lakat naman pwede kayo kung saan unang sila magbalik kaya sa budlay gid di ba bala kung saan matapos. Ano ang hambal kang inyong barangay kapitan
ano ang kanya sa siningadalan? Do wala pa ko ka saya sila sang nabalhan ko ano yang reaction de. Tani lang ma-action na mag-mobra na ni. Hindi so matapos na. Kita nawala na sa kontraktor din. Ano ang ginapanawagan na sa kontraktor sir katani balikan mo na ang mga dala kay makaobra na matapos na ni kay para malipay mga metangan nga magtawa na mo nga dalan. Nga na. Sino ning pangalan ta sir? Dodoy na sir. Dodoy. Okay. Bon. Kapag sa John? Ang proyekto nga ina, ano na sa nga dalan, barangay road na siya o kon municipal road? Kung sa Euron, barangay road, ang kuwanis ang kuna ng railway na di kabisadong John. So barangay road. Oo. Ang kay sino proyekto na iya sang proyekto ginpatigayon na proyekto ginpatigayon sa na sang Banwa sang Pabia. Laban basin iya kabanwa o kon iya man sang barangay. Okay, so mo ni mo ta kabistadong buni no pamangkuton ta si kapitan kon ang ina nga proyekto iya sang barangay o kon iya sang Banwa. And then sino ang kontraktor kung may nakakontrata na no sino kontraktor? Saan nagsugod ang saan nagsugod ang proyekto? Saan matapos kay dapat may ara na sa nga nakabutang may ara na sa dapat kay ang sa iba niya nga lugar kada may proyekto may may karatula nakasulat na kung sino ang kontraktor kung saan nagsugod saan ang kontrata pila ang kontrata hindi bla mo na tanan Andrea Santos Pilipinas yung hindi pagsugoon mga kontraktor hindi pa na sila magbutang no so dapat amo nang usisaon ta and then kung mabalaan ta nga barangay road kag iya sang barangay proyekto si kapitan aton distinggiron. Kung iya sang munisipyo, kung iya sang Banwa, ang distinggiron ta ang mayor. Kung sino ang kontraktor, kadtuan tang kontraktor kag usisaon para mabalaan ta kung bala may slippage ang ining nga proyekto may slippage o kung saan matapos kung saan nagsugod para nga makwanta bala ma-distinguer ta ang ang kontraktor para mapadali nila kay mantigantos bumuluyo okay? Yes, katong John. Yes. So ang kontraktor dire nga naging tagsaton nga pangalan sa kontraktor ano ang Patrilla Builders no? Okay. Naglabay kita to gina sa may Bitaret. Bisadong John. Wala kita nakita nga nabutang to nga tarpaulin. Kung saan nagsugod ang construction kung saan matapos. Sa aton nga mga pumuluyo dire sa may barangay Kabugaw Sur, natang Oktubre pa ng ilang obrahanay, no? Natapos nila siguro do mga 1 kilometro ang natapos nila halin dito sa may Bitaris na area. Tapos nag-untat? Pagkanto naman dire, no, dire sila sa tunga, kabisadong John, na din, malutak na din nga area, kag rough road na nga lugar dire kabisadong John. So among ni, na nagreklamo ang mga kautulan naton, oras nga magbukbo ang ulan, pertik lutak kag mga estudyante, no, pero low mga estudyante, kay malapit di ang eskwelahan, no sa barangay Kabugaw kabisadong John. So labuto naton si kapitan no kagagina pag-abot naton din pangumangkot kita di sa mga pumuluyo ko din ang balay ni kapitan dito pag sa sa cracker no sa lapit to sa may buwan sa Bitarit sa kabisadong John no. Pagkatapos mo dire no kagtuan ta si kapitan interview ta ni kun iya sang barangay nga proyekto o kun iya sang Banwa kabisadong John. So amoy ni ang concern ng sa mga pamulyo dire sa may barangay na matapos ang ini nga trabaho sa ini nga kontraktor no ginbayaan nila sang liga tuig pa sa subong way na sila balik-balik nabilin nila ding equipment amo ni ang pison no pero mga pamulyo dire kabisadong John binuligay sila agod niya magbutang sang dakal-dakal sa tunga sang dalan, agod niya makaagi ang mga di pasayro nga tricycle o kon motor nga nagasulod diri sa barangay sang barangay Kabugaw diri sa may Banwa sang Pabia kabisadong John. So amoy ni no ang sitwasyon nga makita naton diri. So duay-dugay no ma live kita
andun nga makita man sa aton nga mga kuturan sa mga viewers naton kung ano ang sitwasyon sa sining nga barangay Kabisadong John. So amo na no, amo gid ang ilang nga reklamo nga palabot nila sa ilang sa sining nga kontraktor nga gabay pa nga balikan kag tapuson ang obra sini Kabisadong John. So amo ni no ang sitwasyon sa diri sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwaya sang Pabia Kabisadong John. So amo ni ang madadong ato nga balita kag impormasyon diri sa may Banwa sang Pabia Kabisadong John. Ako naman inyong Kabisadong Boni Sumblingo, basta balita kag serbisyo publiko. Radyo Bisado. Bistado! Salamat kid, no? So mo nang imuon naton para nga makabuli kita sa mga pumuluyo dira. Pangitaon ta kung sino ang responsable sini dire, no? Kung iya sang munisipyo ina nga kuan nga project ginagi sa Banwa, no? O pamagkuton naton si Mayor Gorisita. Kung pwede kita makapangayo sang program of work, no, para balaan naton ang pangkabilugan nga kuano nga plano sang sina nga proyekto kung saan nagsugod, saan dapat mahuman, kay kung saan masugod dapat may ara na nga time nga dapat mahuman na siya para makwanta mapwersa naton ang kontraktor kag mismo ang mayor na kung kita makakadto to kung mapamangkot ang mayor kung pananglitan niya isang Banwa nga proyekto, at least mapwersa sang mayor ang kontraktor nga dali-dalian na kay gantos pumuruyo kuda o hindi ba, no? So okay, ariglado, salamat kid. Daw lang alang na tiyempo tama Kabistado diri sa ato sini nga pangalaga. Thank you so much sa ato sini nga mga viewers. Salamat sa ato sini nga mga palamati kag ato sini nga mga sumulunod nga nagpagig-upod diri sa ato sini nga pangalagad mga Kabistado, no? Shout out sa tanan-tanan naton nga mga viewers sa aton nga YouTube viewers si Jay Salazar, thank you. Si Rodel Chiva, thank you, no, sa viewer naton sa YouTube channel naton, sa Radyo Bistado YouTube channel. Kag sa aton nga mga kwan, no, sa aton sini nga mga viewers mga Kabistado sa sa Radyo Bistado naton nga mga viewers aber pang kwanon tabi. Away na. Adula. Aribasi okay, ariso. So may nabilin pa naton nga mga viewers mga Kabistado diri sa ato sini nga pangalagad be. Sino pang mga nagkalabilin naton nga mga viewers nga wala mabasahan? Berna Salvillan niya, grabe gidya ang DPWH. Pabayaan lang ang kadamo nga lubak-lubak sa dalan. Si kay Jojo Crucero, kagawad may ngapon, no? Sili nga good noon idol. God bless Permi. Thank you kay kagawad Jojo Crucero. Kay Laila Altilio Hiroche, kay Forever Love Talipasan. Hi ati kuya, sili nga to. Kay Sigmaruhan Katalan, kag kay Albert Palomo, wake gid si BBM idol, ibalik si Daddy Digong ba kung pwede lang mabalik si Tatay Digong. Kung mga pwede lang ka pare elect liwat ang presidente, why sa may makapirdig Tatay Digong tani gyapon mo kung siya gyapon presidente mo, galing kay hindi pwede ka pare elect presidente, 6 years lang ang kwan ang termino sa kwan sa kasuguan. Kay Albert Palomo niya panyaga ta ayos kay Joel Mallorca Tanalion, shout out dyan sa Pasig NCR. I'm from Guimaras Province. God bless, okay? Kay Leo Vincent Coino II, wala na pansin aboard. Wala na pansin aboard. Sa kay Lenny Didase, may-ari di gani gapa utang siya Bodris Bakulod. Okay so dala lang na tiyempo ta. Ari pagleo si Gina F. Kitahima or Kitajima watching from Japan, okay? Eunice Gumban and iban pa. Okay, salamat kid sa ato sila nga mga viewers sa dulang na tiyempo ta diri sa ato sila nga pangalagad mga Kabistado. Sa ngalan sa aton nga mga reporters upod sa kay Kabistadong Aaron Rifuyo, Kabistadong Boni Sumblingo with Kabistadong Joshua Haka. Ato silingan news center upod sa kay Kabistadong Karisma Alagaw with Kabistadong Boni Hatiko and Kabistadong Richard Mirebeles ang ato siling technical
partners sa digital platform mga kabistado. Sa kinahanglan, ako naman yung abyan sa kahanginan, Idol John Alojado Kapurot sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong, pasangit sang